Salvador Benedicto nalingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa takna alas 6 sa aga. Mayong aga, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bilog nga Pilipinas, akubon bugos nga Western Visayas, ag bilog nga Pilipinas. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 24 sa bulan na sang Nobyembre sa 2022. Kag karon sa ato naman nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sa 31 kaadlaw na bilino kung 31 days to go before Christmas. Kakaroon, kadto na kita sa ating mga headlines, sa ating balita lokal. Cholera outbreak gindeklarar sa Bacolod City Health Office sa Barangay Mandalagan. Bacolod City Vice Mayor Alcide Familiaran konporme sa ginapropose nga pagtukod sa legislative building. Sa balita national, pila ka mga individual ginakonsiderar na nga butang bilang Secretary sa Department of Agriculture. Masobra 150 million pesos na confidential funds sa 2023 national budget ginrealign sa maintenance and other operating expenses. Sa balita international, bagong bunag nga lapsag patay kasunod sang airstrike sang Russia sa Ukrainian maternity ward. Sa balita nga espesyal, mga jailer sa Uganda gindumilian nga magamit sang cellphone bangod sila ang nawili lantaw sang FIFA World Cup. Sa balita sa negosyo, masobra 5.2 trillion pesos nga national budget sa Pilipinas sa masunod nga tuig, lusot na sa Senado. Sa balita sa hinampang, football team sang Japan daog batok sa Germany sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Sa balita sa entertainment, folk pop band nga Ben & Ben maga-release ang ilang latest single sang Dear Buwas nga adlaw. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilo na kasato naman nga detalye sa nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kagkaroon sa ilo na kita sa detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Nagdeklarar sang cholera outbreak ang Bacolod City Health Office sa Barangay Mandalagan matapos na contaminate sa Vibrio cholera ang duha ka mga bubon sa purok luhod-luhod sa nasambit nga barangay. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay punong barangay Paul Anieve, duha ka mga bubon ang na-contaminate kag nagpositibo sa bakterya nga nagatugas ang cholera. Samtang nakagwa na sa ospital ang mga pasyente kag ang finding sa muang diarrhea kag acute gastroenteritis kahapon suno kay Anieve. Ilagin chlorinize kag ginpasiraan ang mga bubon kag nagpasalamat ini sa Red Cross kag Bacolod City Government sa paghatag sang tubig sa mga pumuluyo. Nagpadala naman ang punong barangay sang semento. Agod nga sementohon na lamang ang mga dugwell sagod niya hindi magbalik-balik ang tubig. Sunod diri pagahingyoon sini ang mga pumuluyo nga siraduhon ang mga bubon bangod magluwas sa kolera. Isa man sa mga ginabantayan nga balatian sa syudad ang dengue. Dugang man sini nga may 24 tanan ka mga water refilling station sa barangay Mandalagan kag 15 diri ang mayara sang permits. Subong liwat sila nga magatsikyar sa mga water refilling stations. Nagpasalamatan si Anieve sa Si Anieve sa kooperasyon sa mga pumuluyo ka naghingyo nga magbantay ka mag-monitor sang kaso sang kolera.
sa tanan nga mga taga-Balangay Mandalagan. Madamo nga salamat sa inyong mga kooperasyon. Kabay pa nga mag-monitor lang ta kag mag-report kamo sang ini cases bla mo bupons para ma-monitor ta. At the same time ara lang kami sa barangay hall, may ara man ta nga hotline bupons kag may ara man ta nga ambulance na 24 hours. Ang kabayan sa pagpahayag ni punong barangay Paul Nieves sa barangay Mandalagan, Bacolod City. Samtang pabor kag nagakomporme si Bacolod City Vice Mayor Alcide Familiaran sa ginapropose nga pagtukod sa legislative building sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo kay Familiaran, ginpahayag sini nga kinahanglan gid ang bagong legislative building bangod ako ang posibilidad nga madayon ang redistricting sa Bacolod kag nagikan sa 12 ka mga konsehal mangin 16 na lamang ang mga mangin 16 na ang mga ini. Suno sa iya sa karon magamay ang ila espasyo kag tagduha kataho lamang ang mga tubang sang kada konsehal sa ila opisina. Gani kung may patigayunon nga committee meeting ang isa ka councilor, kinahanglan pa sini nga magamit sang session hall. Samtang kung malapad kag dalagko naman ang ila mga opisina, sarang na ang mga ini nga makapatigayon sa ila tagsa-tagsa ka office. Magluwas sa opisina sa mga konsehal kag session hall, sarang man nga magamit ang building sang iban nga mga opisina sa Bacolod Government Center nga magutok naman ang espasyo. Sa karon ang opisina sang BC Alcaldes, ang SP kag ang session hall ang nahamtang sa second floor sa Bacolod Government Center. Target sa Bacolod nga mag-loan sang 600 million pesos para sa pagtukod sa legislative building nga may 3 ka panalgan kag kun matigayon ang Bacolod City Comprehensive Health Insurance Program ako ng backchip, diri man igahamtang ang opisina sini. We will division of Bacolod into 2 districts and wala siya needed gina. Kay from 12, 16 ng aton councilor. So wala sila offices. Nabatian si Bacolod City Vice Mayor Alcide Familiaran. Samtang ginpahayag sang spokesperson sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6 nga mayara sang 44 ka mga ruta sa syudad sang Bacolod santo sa Local Public Transport Route Plan o kon LPTRP apang ini amangin 24 lamang bangod ang iban ang ginupod o kon gin-merge kag ang iban ang gindula. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Salvador Artura, sa 24 ka mga ruta, 5 pa ka ruta ang wala sang nagabiyahe nga modernized jeepney kung sa diin kinahanglan sang local government units o kon LGUs nga magbutang sang masakyan sang mga tawo. Suno kay Artura, ang mga traditional jeepneys ang may expired nga franchise ang makabiyahe sa idaram sang interim service permits nagikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board tubtub pa sa Marso 2023. Sunod diri ang prangkisa ang gintigana sa mga na-awarda nasa modernized units ang jeepney. Sa kabugusan, 1,099 ka mga jeepney units na natalana nga magabiyahe sa syudad sa Bacolod. Santo sa LPTRP sang syudad, apang sa karon may yara sang 173 pa lang ka modernized jeep nga nagabiyahe sa syudad kaya ginalauman nga sa katapusan sa Disyembre subong nga tuig, malabot na sa 25% sang modernized jeep sa syudad sa Bacolod kaya nga nabilin ang ipadala antes ang bulan sang Marso 2023. Pag-adapt sang LPTRP ang ning 44 na reduce na lang ini sa 22. Nga na-reduce ina kay iban gin-merge, ginpangsugpon-sugpon, iban gin-extend, iban gindula. Kag may bag-o nga duha ka ruta. So base sa LPTRP na subong sa Bacolod City, may 44 na ka ruta. In these 44 routes, ang ginbutang sa LPTRP sa Bacolod City, ang number of authorized units 1,099. Ang kabayan sa pagpayag ni LTFRB Region 6 spokesperson Attorney Salvador Artura. Samtang patay ang 22 anyos nga lalaki matapos nagbunggoanay ang motorsiklo ang ginamaneho sini kag ang isa ka salakyan sa National Highway sang Barangay Tuoy, Himamaylan City sang Nobyembre 22. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Corporal Mark John Dato, traffic investigator sang Himamaylan City Police Station, padulong ang biktima nga si Lito Garzon, 22 anyos sa Barangay 3, Himamaylan City, sang nasugata sini ang salakyan nga ginamaneho ni Evelyn Salvador, 62 anyos, residente sang Barangay Buena Vista. Santo sa investigasyon padulong kung tani si Salvador sa Kabangkalan kag nag-overtake sa duha ka mga truck, gani wala sini nakit-an ang motorsiklo. Bangod sa makusog nga impact sang pagbungguanay, nagtabog si Garzon kag gindeklarar nga dead on arrival. May settlement naman ang duha ka bahin kag naisugtan nga sila ang magabuligahin na lamang. Ali ang ating biktima ang kasakay sa Reader on 50. Halin sa mga sa barangay Suay, kadto sa
Manila City sa Barangay 3. Tapos ang Fortuner alin sa Imamaylan, pakadto naman sa Kapangkalan. So dirampi pala sa may Hacienda Nueva, ang Rituoy sa may kurbada dirampi ng dalan, dirampi ng tabo ang ang ilapagpungguan na Nabatian si Police Corporal Mark John Dato ang traffic investigator sa Himamaylan City Police Station. Kag sa ito nakatapusan nga balita lokal, patay ang 48 anyos nga lalaki matapos nga ginlabo sang kaupod sini sa Ilimnan sa sitio Lower Lunay, Barangay Mabini, Syudad sang Escalante. Ang suspect ang kilala nga si Marvin Garcia, 25 anyos, residente sa Barangay Luna, Syudad sang Sagay. Samtang ang biktima naman ang kilala nga si Ricardo Cañeso, residente sang sitio Tangino, Barangay Mabini, Syudad sang Escalante. Suno kay Police Lieutenant Ginos David, Deputy Chief sang Escalante City Police Station, magkaupod ang duwa sa pag-inom sa isa ka birthday party nga ilangin katuan. Una nga nagpauli si Cañeso nga ginsundan man sang suspetsado nga si Garcia, nakahulam sang guna. Si Garcia sa balay nga ilaging katuan bangod suno sa iya, may anihon ini apang iya man ini nga ginuli kag naglakat. Si Cañeso ang nasapwan nga patay nga mayara sang pila kalabo sa ulo kag sa lawas. Ginapatian nga mayara sang sinuy ay sa tunga sang duha samtang yara pa lamang sila sa Ilimnan. Sa karon padayon ang pagpangita sa mga kapulisan kay Cañeso bangod ini ang nagpalagyo matapos ang insidente. Nainom sila sa isa ka balay. Sila sinunlugan na sila dito sa Ilimnan nila. Si victim nagpuli una. Tapos rin si aton na suspect na si Marvin Garcia nagsunod man sa iya. Pagkaaga nasapuan ang si aton na victim nga dahil nakatugdamo na sang labo sa iya ulo at sa iya halawas. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Genos David, ang Deputy Chief sang Escalante City Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa takna alas 6. Sa aga, amoy adto makabombo katon mga balita lokal, karon bantayan man naton ang aton mga balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik makaligad din lamang ang pila ka importante nga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang sulit Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligan sa takna alas 6. Sa aga, karon balik na kita sa aton yung pagpalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton kantuan ang aton balita national, aton tanay hibaluon ang aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center o pod kay Bombo Macy o familiar na sa piyakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone ang mag-aapekto sa Mindanao. Samtang subong nga adlaw maeksperiensyahan ang magal-umo nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob sa Eastern Visayas, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands kag Davao Oriental tugas ang ITCZ. Ang bilog nga pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms kag ITCZ.
Mabatyagan sa extreme northern Luzon ang kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan, tubtob na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makasarangan ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan, tubtob na aminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 83% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.8 km per hour nga may broken clouds. Sa Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 3 km per hour, clear with periodic clouds. La Union, 26 to 31 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 2 km per hour nga broken clouds. Kalibo, 26 to 29 degrees Celsius, 83% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 6.7 km per hour with overcast clouds. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius, 92% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 2.1 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:47 subong nga aga kag magatunod alas 5:22 karon sa hapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Amen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Amuyad to mga kabombo ng aton nga weather update, ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Kagkaroon mga kabombo, kadto naman kita sa detalye na sa aton nga pangunang nga balita, lokal. Ginpayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga may pila na ka mga individual nga seryoso nga ginakonsidera ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga iga-appoint bilang tiglikom sa Department of Agriculture o DA apang wala pa ini madesisyonan. Sanggin pamangkot kung suportado sini ang pagpanugyan sang presidente nga ikonsiderar ang pag-appoint sang permanente kag kwalipikado nga agriculture chief. Ginpayag ni Bersamin nga may pila na ka persona nga seryoso ang ginakonsiderar sang presidente agud niya magpungko sa permanente o kon regular basis agud nga magpresentar o kon magpamuno sa DA portfolio apang wala pa ini nakapahayag kung san o luyag nga i-anunsyar ang desisyon. Dugang pa sa Executive Secretary nga sa karon gina-address ni Presidente Duterte kaupod sa iya mga gabinete ang mga problema nga ginalakipan sa mga may kantanan sa food production kag food security. Sa karon ang DA ang ginuyatan adlaw-adlaw sang Undersecretary apang hugot pa man nga ginamonitor sa mga aktibidad ang presidente kag Office of the Executive Secretary sang Oktubre. Madumduman niya ginpahayag ni Presidente Marcos nga siya ang magabiya sa pwesto bilang Agriculture Chief sa tion nga matuma na ang structural changes at sa departamento. Una naman nga nagpanugyan ang Senate Minority Bloc sa presidente nga mag-appoint sang full-time DA Secretary nga magasiguro sang food security diri sa pungsod. Actually, the President is seriously considering several people to appoint on a permanent basis or regular basis to represent or minister the DA portfolio. But he has not yet signified to us that he is ready to announce his decision. But for now, he is addressing all these problems together with the cabinet. Ang kabayan sa pagpahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Senator Sani Angara nga gin-realign sang Senate Finance Committee ang 152.66 million pesos nga balor sang confidential funds sa 2023 national budget para sa maintenance and other operating expenses sang nakalilain nga mga ahensya sang gobyerno. Pahayag ni Angara nga among chairman sang Senate Finance Panel nga ginpamatian nila ang mga hingyo sa mga kaupdanan tugas ang mainit nga issue gani ginsaylo sa mga ini ang pilakabayin sang budget nagikan sa confidential funds agod ipondo sa MOOE sa nga iban nga ahensya. Kalakip sa mga confidential funds nga gin-realign sa MOOE ang 100 million pesos sa Department of Education kag Office of the Vice President, 5 million pesos nagikan sa Department of Foreign Affairs, 19.2 million pesos sa Department of Justice, 2 million pesos sa Department of Social Welfare and Development, 6 million pesos sa iban pa executive offices kag 20 million pesos sa Office of the Ombudsman. Pahayag ni Angara nga mga ini ang gin-realign sa sulod sang budget man mismo sa
ahensya, mao hindi manilaluyag nga buhinan ang budget sa mga opisina gani ila lamang inigin silo sa MOOE. Sa tion sang individual amendments, gin-propose ni Senator Risa Hontiveros nga i-transfer ang 100 million pesos confidential funds nga gin-realign sang Senate panel sa OVP pabalik sa DepEd agud magamit ini bilang pondo para sa Health Learners Institution program sang ahensya. Ginbato naman ni Angara ang proposal ni Hontiveros. I would like to make a motion to realign the 100 million pesos, which was earlier realigned from the confidential fund of the DepEd to the OVP MOOE back to DepEd MOOE. In particular, DepEd's Healthy Learners Institution program found in the Support to Schools and Learners program of their budget. I so move, Mr. Chair. We accept, Mr. President. Nabatian si Senator Risa Hontiveros. Apang imbes nga i-reject ang proposal ni Hontiveros, ginsuwestyon ni Angara nga buhinan ang nabilin nga 50 million pesos DepEd confidential funds kag panubuon sa 30 million pesos samtang ang 20 million pesos ang igabutang sa programa ginsambit sang minority senator. Bangod hindi kabugusan nga amendment ang ginaprobahan ni Angara, ginpropose ni Hontiveros nga maglakip sang special provision sa budget measure nga magaduso sa DepEd sa paghuman sang work plan sa paggamit sang ilang nga mga confidential funds kag isumiter sa parehas nga Houses of Congress. Ginbato naman gilayon ni Angara ang proposed amendment. I regret to say I cannot accept the amendment, but if the lady would be so kind to accept a amendment to her amendment, where we leave perhaps rather than a zero balance of the DepEd, perhaps we could leave a 30 million balance and realign the 20 million to your stated purpose. So as we don't have to put our colleagues on the spot. Nabatian si Senator Sani Angara. Kag sa ato na katapusan nga balita national, ginpasalig sang top economic manager sa pungsod nga hindi magpaidalom sa recession ang Pilipinas. Ginpagwaan ni Finance Secretary Benjamin Jokno ang statement matapos nga ini ang ginpamangkot sa Commission on Appointments Committee hearing sa iyang ad interim appointment maikatanan sa plano sang Department of Finance sa pagpahaganhagan sang ginalauman nga global recession. Suno kay Jokno mapasalig sini nga santo sa data nga ilan natipon sa idalom sa extreme conditions ang hindi maka-eksperyensya sang recession ang pungsod bangod gamay lamang ang populasyon. Payag sini nga ang unemployment rate ang nagdubo lamang sang 5% nga amo ang pinakamanubo antes pa man ang COVID-19 pandemic. Ginpasalig man sini nga sa ilang pag-focus sa agrikultura, pagpabalik sa mining, power industry kag maayong operasyon sang manufacturing, gindugangan pa sang pagbukas sang overseas workers na pasaka man ang kalidad sang overseas workers gani nagapati ini nga wala sa magaluntad nga recession sa Pilipinas. Payag naman ni CA Majority Leader kag Camarines Sur Representative Luis Raymond Villaferte nga amo ang nagpamangkot sa hearing nga pisar maayo ang projected economic growth dapat gihapon nga ikonsiderar sang pungsod ang global economy bilang sabat paatag ni Jokno nga ang pungsod ang hindi tuman ka-dependent sa external factors bangod ang ekonomiya sang Pilipinas ang domestic driven. Samtang kadto naman kita sa detalye sa aton nagapauna nga balita international, kadto kita sa Ukraine. Patay ang isa ka bag-ong bunag galapsag sa isa ka Ukrainian maternity ward kasubong man ang duha ka iban pa nga sibilyan tugas ang Russian strikes bangod sa pag-atake. Ginakusara naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang Russia sang terror kag murder o kon terorista kag manugpatay. Payag sang Ukrainian Emergency Services nga nag-igo ang mga Russian rocket sa building sa Vilnyansk nga kabahin sang Southern Zaporizhzhia region. Ini naman ang latest nga pag-atake nga nakaguba sa medical facility humalin sang magumpisa ang gyera 6 ka bulan na ang nakaligad. Ginpagwa sa mga ini ang video sa mga emergency service workers nga nagatinguha nga magluwas sang isa ka lalaki nga natrap ang idalom nga bahin sang lawas sa nagkalarumpag nga maternity ward. Santo sa ginpagwa nga statement nga tugas ang rocket attack sa local hospitals. Naguba ang 2-story building sang maternity ward sa natabo nga pagpang-atake. Yara naman sa sulod sang building ang isa ka babayi. Kaupod ang bagong bunag nga lapsag kasubong man ang doktor. Nadulaan sang kabuhi ang baby samtang na-rescue naman sa narumpag nga building ang iloy sinikag ang doktor. Santo sa inisyal nga impormasyon, wala pa sang iban nga mga wala na
Sang iba niya natrap sa idalom sang narumpag nga building, makapila na ka beses nga ginigo sa mga Russian strikes ang Ukrainian hospital sumalinsang nag-invade ang Russia sa pungsod sang Pebrero 24 kalakip na sa port city nga Mariupol nga nag-anto sa malala nga pag-atake sa sulod sang pila ka semana antes mabutang sa kontrol sang Moscow. Kag sa katapusan nga balita international, sa Malaysia nagpanawagan sa pagpatigayon sang meeting subong nga Webes ang hari sa Malaysia sa mga royal rulers agod masulbar ang political deadlock nga nagresulta agod nga ang pungsod ang wala sang prime minister sulod sang pila ka adlaw. Ang political impasse ang tugas ang wala natapos nga piniliay. Samtang nagapabili naman nga frontrunners para sa pwesto sanday opposition leader Anwar Ibrahim kag former Prime Minister Muhyiddin Yassin. Nibulaan nga mayara sang discretionary power ang hari sa Malaysia nga si Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah sa pag-appoint sang premier nga ginapatihan sini nga nag-angkon sang mayorya nga suporta nagikan sa mga mamalidha. Ginpahayag sang palasyo kahapon nga ang pagsinapol sa mga Malay rulers ang nagatuyo sa pagbulig sa hari nga makahuman sa desisyon para sa kaayo sang pungsod kag sang mga pumuluyo. Ang Malaysia ang kalabanan sa populasyon ng mga Muslim ang yara sa constitutional monarchy nga may pinasahi nga arrangement kung sa din ang trono ang nagabaylo kada 5 katuig sa tunga sa mga rulers sang Siyam ka Malaysian states nga ginapamunuan sang centuries-old Islamic royalty. Ang sistema ang nahuman-humalin sang nahilway ang Malaysia nagikan sa Britanya sadtong 1957. Samtang sa balitang espesyal, sa Pilipinas, masamisad to nga nagauntat sa mga ginatrabaho ang mga Pilipino sa tion sang boxing ni Filipino champ Manny Pacquiao. Samtang kaangay man iniayhan ang nagakatabo sa iban nga pungsod kung ang nagapanguna na nila nga sport ang ginahampang. Kadungan sa 2022 FIFA World Cup, ginban sa mga prison staff sa Uganda ang paggamit ng cellphone bangod sa kahangawa sa posibilidad nga ini ang hingalitan sa mga inmates kang magpalagyo. Sa statement ni Frank Mayanha Bain, spokesman sa Commissioner General of Prisons, ginpahayag sini nga kadungan sa pagumpisa sang World Cup Football Tournament sa Nobyembre 20. Mahimo nga ang excitement sang hampang ang magresulta sa pagkapalagyo sa mga priso. Suno kay Bain, hindi dapat nga mag-report sa duty ang mga jail personals dala ang cellphones bangod ini ang makadistract sang ila atensyon kag makapanubo sa level sang pag-alerto. Ginmando man sini sa mga personal nga pasanyugon ang seguridad sa mga lugar kung sa di nagalantaw sang football ang mga priso. Nibulaan nga masami nga nagakatabo sa Uganda ang large-scale jailbreaks nga masami nagaluntad sa mga overcrowded nga prisuhan. Sang Setyembre tuig 2007, masobra 200 ka mga priso ang nakapalagyo nagikan sa maximum security jail sa Northeast Karumaha Region. Sang 2006, nagdangat naman sa 500 ang nakapalagyo gikan sa prison facility sa West Nile Region sa Arawa. Santo sa official records, nagadangat sa masobra 6,000 ang mga inmates sa mga prison facilities sa Uganda. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Karon kanto naman kita sa ating balita sa negosyo. Lusot na sa Senado ang 5.268 trillion pesos nga national budget sang Pilipinas para sa 2023. Yari ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Aprobado na sa third and final reading ang General Appropriations Bill nga nagaunod as ang 5.26 trillion pesos national budget para sa 2023. Ang hagna ang naprubahan malapit isa ka semana matapos gintapos sang chamber ang ilang mga debate kag interpellation sa proposed budget para sa tanan nga ahensya sang gobyerno. Nga may 21 ka affirmative votes, wala sang negative votes kag wala man sang abstention. Ang 2023 GAB ang napasara sa second kag third reading sa kaangay nga adlaw nga may amendments nga gin-introduce ni Senate Committee on Finance and Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, Senator Riza Hontiveros kag Senator Jinggoy Estrada. Bangod nga ang hagna ang una na nga gin-certify bilang urgent ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ginpahunugutan ang Senado nga aprobahan ang hagna sa second kag third reading sa kaangay nga adlaw. Suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 94 centavos, samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 66 centavos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 34 centavos, ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 15 centavos, samtang ang Saudi Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 27 centavos.
Presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. 67 pesos and 15 centavos tubtub 67 pesos and 27 centavos ang presyo sang unleaded. 67 pesos and 35 centavos tubtub 68 pesos and 15 centavos ang presyo sang premium. Kag 74 pesos and 10 centavos tubtub 77 pesos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Karon sa ilo na makita sa aton nga balita sa hinampang nangin draw sa 0-0 ang hampang sa tunga sang Morocco kag Croatia kagabi sa nagapadayon nga 2022 FIFA World Cup didto sa Qatar. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Natapos ang hampang sa tungasang Morocco kag Croatia kagabi sa Albay Stadium sa score nga 0-0. Ang Croatia nga nalutos ang France sa Moscow final, 4 ka tuig na ang nakaligad. Ang abanse ko tani bangod sa effort ni Dejan Lovren nga maklear ang linya apang ang close shot ni Nikola Vlasic ang napunggan sang tiil ni Morocco goalkeeper Yassine Bounou. Matagan man ko tani ni Morocco striker Youssef N. Nesri ang North African sang early lead apang wala ini nakaangkon sang decent touch sa goal nga ginabantayan ni Hakim Ziyech. Sa second half sang hampang napungga naman ni Croatia goalkeeper Dominik Livakovic ang makusog free kick ni Achraf Hakimi. Natapos ang masobra 90 minutos nga game nga wala nakascore ang magtimbang nga bahin. Kag inyo nabatian ang mabalita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Samtang sa dugang panaton nga 2022 FIFA update mga kabombo, apisar nga nagpanguna ang Germany sa first half sang hampang batok sa Japan sa 1-0 lead. Nagbawi naman ang Japan sa second half kung sa diin ini ang natapos sa 2-1 pabor sa Samurai Blue. Madunduman niya ang una nga nakagol si Ikay Gandugan sa ika-33 minutos ang hampang pinagi sa penalty kick. Ini kasunod sa pagka-foul ni Japan goalkeeper Suichi Gonda kay German wing baka David Raum. Gintinguan sa Germany nga 4-time World Cup champion nga madugangan ang lead pinagi sa pagpasulod ni Kai Havertz kadungan sa halftime break apang ini ang gin-rule off. Apang wala na paslawan ng Japan kaya gintinguan nga makalaga sa second half sang hampang kung sa diin sila nakahimo sa 2 ka puntos sa nabilin nga 15 ka minutos sa 90 minutes game. Ang goal ang nahimo nanday Ritsu Duan sa ika-75 minutos kag Takuma Asano sa ika-83 minutos sang hampang nga nagresulta sa 2-1 nga kadalagan. Samtang ginpahayag naman ni Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan nga handom gid sang pungsod nga makasulod sa quarterfinals ang 2022 FIFA World Cup. Ganito man gid ang ilang preparasyon suno kay Palma. Apisar nga ang powerhouse ang mga pungsod ang maatubang sang Japan, nakip na ang Germany nga nalutos nila kagabi. Tuman ka resilient kag magabato gid ang Japan tubtob nga matapos ang paghinampang suno sa iya. Apisar nga ikapitop na ini nga kay ganan nga na-qualify ang Japan sa World Cup kag madamo man ini sang international exposure. Ang team ang wala pa gid nakaagi advance sa FIFA gani ini ang historical trend nga ilaluyag nga dulaon. Ang team ni Morea so nagaandom nga makasulod sa sa quarterfinals nga kun sa diin amuman ini ang ila ikapito nga sunod-sunod nga appearance sa Football World Cup apang kinahanglan anay nila sini Bombo Pons nga mag-agi sa dako nga pagpanghangkat kay bangod man nga ini sila nabilong sa Group E nga kun sa diin gina kaupod nila diri o kung makaya inkwentro nila diri ang mga powerhouse man yung mga player. Ang kabayan sa pagbayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma direkta didto sa Japan. Nagapati naman si former mayor kag Congressman Monico Pontevilla nga isa ka grudge fight ang hampang sang Japan kag sang Germany. Suno kay Pontevilla sang tinlikdan nalutos ang Japan ang Germany sa elimination round kag nagapati ini nga magabalos ang Germany apang kagabi liwat nga nakuha sang Japan ang kadalagan suno kay Pontevilla. Ngera mismo sa Qatar kagabi agud niya maglantaw sang hampang live. Tuman kadamo sa mga pumuluyo nga nagpadulong sa lugar agud lamang maglantaw sang 2022 FIFA World Cup.
Isa mo, makita nyo sa likod ko, kaya damang na tao. O, galinakat na kay. Pasinulod na kami sa stadium. All over the world, 32 countries. 32 countries. Millions are watching all over the world. Partis ni mga kauturan. O, di buinas naman kita. Ang kabayan sa pagpayag ni former Mayor kag Congressman Monico Puentevilla, samtang gintambakan naman sang Spain ang Costa Rica sa ilang nga Group E match ang FIFA World Cup 2022 sa Al Thumama Stadium sa Doha, Qatar kung sa diin matapos ang hampang sa score nga 7-0. Sa nangin hampang makaduha ka beses nga nakagol ang Spanish player nga si Ferran Torres. Sa first half pa lamang sang hampang nagpasundayag na ang Spain sa 3-0 lead. Ang punto sa naangkon gikan kanday Dani Olmo nga nakagol sa 11 minutes pa lamang sang hampang, Marco Asensio nga nakapunto sa ika-21 minutos kag Ferran Torres nga nakagol sa ika-31 minutos pinaagi sa penalty kick. Apang wala pa natapos ang Spain bangod mas gintambakan pa nila ang Costa Rica pinaagi sa pagdugang sang 4 ka goal sa second half. Si Torres ang liwat nga nagpamuna sa second half kung sa diin siya ang nakagol sa ika-54 nga minutos. Ginsunda naman ini ni Nanday Pablo Martin Pais Gavera o kon mas kilala bilang Gavi nga nakapunto sa ika-74 minutos, Carlos Soler sa ika-90 minutos, samtang bangod sa naduga nga time sa hampang si Alvaro Morata ang nakapasulod man sa ika-92 minutos na ibaluan nga ang Spain ang yara sa ika-7 nga pwesto sa FIFA ranking, samtang Costa Rica ang yara naman sa ika-31 nga pwesto. Samtang napabilin sang Belgium ang ilang 1-0 lead batok sa Canada sa Group F match ang FIFA World Cup 2022 ngagin patigayan sa Ahmad bin Ali Stadium sa Al Rayyan, Qatar. Si Michy Batshuayi lamang ang nag-iisahanan nga nakagol sa bilog nga hampang nga nangin liabe sa kalutusan sang Canada. Nakita nga yara sa alang-alang ang hampang sang Belgium sa mga nauna nga minutos sang football match apang antes matapos ang first half. Ini ang nagdaog sa puntos ni Batshuayi. Antes inigin gintinguhan man nga makapuntos ni Alphonso Davies sang Canada apang ini ang napunggan ni Thibaut Courtois. Ang dako nga pagpanghangkat para sa Belgium ilabi na nga madamo sa ila golden generation ang yara na sa karon sa edad nga 30 anyos kag wala na sa peak sang ilang performance santo sa FIFA rankings. Ang Belgium ang nagapangaduha, samtang ang Canada ang yara naman sa ika-41 nga pwesto. Sa pinakabahin ini naman ang labing unang appearance sang Canada sa World Cup humalin sa 1986. Kag sa balita sa entertainment, ginabantayan na ang pag-release ng folk pop band nga Ben & Ben sang ila latest single nga Dear sa Biyernes, Nobyembre 25. May chika si Bombo Cherry Grace Santillan. Natala na nga i-release ang folk pop band nga Ben & Ben ang ila latest single nga Dear. Sa Biyernes, Nobyembre 25, pila ka semana antes ang ila homecoming concert. Ang nasambit nga release ang ginanunsyar sang banda sa ila social media pages. Sa Twitter, naghatag sang teaser ang grupo nagikan sa lyrics sang chorus nga may mga tinaga nga only the two of us can understand the sureness of our love. Ang Ben & Ben ang natalana nga magpatigayon sang ila homecoming concert sa SMDC Festival Ground sa Disyembre 18. Ginlakipan Sanday Miguel, Paulo, Pat, Agnes, Poch, Kiefer, Andrew, Jom, kag Tony ang grupo ang kilala sa ilang mga hits kaangay sang Leaves, Maybe the Night, Pagtingin, Katang Isip, Lifetime, kag ang ila latest single nga Upuan. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalikan sa tak ng alas 6. Sa aga, amuyan tumakabumang kabugusan natin kapag pangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 24 sa bulan sa Nobyembre sa ito 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 31 kaadlaw na lang ang bilin o 31 days to go before Christmas. Kagkaroon standby naman kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition. Upod naman natin si Bombo Erlin Bayonita. Sa katapusan kami na inyo nanging tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio.
Bombo! Samtang sa traman niya Bombo News Analysis ngin padala sang aton maukod niya tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo pangitaan kuno paagi. Mga driver sa tradisyonal nga mga salakyan nagasinggitan. Sa palangabuhian sila ang mawadaan kung ang modernisasyon lubos na nga ipatuman anong ipakaon sila nga mga kabataan. Ginapamilit ginabi sang gobyerno nga ang tanan sa kooperatiba magpamiyembro kag magbakal sang modernized nga salakyan sa tuman kamahal nga presyo bagay nga mga operator nagaagunto. Kung pamatian ang payag ni Councilor Espino, pagitaan nila sang paagi kuno nga mga driver hindi mawadaan pala nga buhian agud to pamilya ang mabuhi man. Pagpangita paagi hapos lamang hambalon. Galing basi budlay ini himuon. Kaysa karon wala pa gani nila matumod ang ginasiling nga paagi, samtang sa masunod nga tuig rimalaso na ang ilang nga biyahe. Isa naman bala hindi ka kuris-kuris nga istorya para lamang mapaganagan ang balatyagon nga may kangawa bangod samtang ang paagi wala pa ang pagdakpanay sa madason nga tuig na. Ang ini ang panguna-una pananawan naging padala ni Harold Lacarta sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kung mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay basi ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa chocolate hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 and
adventures. Tuman ka managtaso ng banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha 6 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 aga. Welcome madali sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes Petsa 24 sa bulan sang Nobyembre 2022. Ika-4 ang adlaw sang Webes kaon sang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ating mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Dumduman ninyo si Ulysses Karampatana ang bank accountant diri sa Maya Syudad sa Bacolod nga nakatiro wala man ni nagatiro sa kaya private first class Edmar Kaywayan sa sining shootout nga natabo dira sa Maya Tulips Bar sa Lacson Extension, Barangay Singang Airport at tinalikdan ng semana. Siyato nagapakatubang sa kasong homicide. Bango naman sining pagtiro kay private first class Edmar Kiwayan kaga sa iban na pang kaupodan niya samtang radra sa bar sa nagligad ng semana. Pero naigo man siya sa ginatiro o kung nakabalo sa nasamit ang soldado nga miyembro sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army dira sa may Ayunggon sa province of Negros Oriental. Nagbaydalom na siya na kuha na kahapon sa mugshot para sa iyang kaso nga ginatubang maning homicide kay tiway man diri sa mga elements of murder because wa niya man to nga ginatuyo nga mo giniabi nga ginkadto niya dira kagatirohon kundi nagasugod lang ni because nagayo sila nga kuha na pwede maka-order sila dugang. However, ang tag-iya sa bar nga si Jobert Visem hindi na magpasugot kay kagahon na mo. Dito nagkalunta din nga pagbaysay sinabtanay until nga naggagabot sa armas lutang ining si Ulysses Karampatana kagatiniron niya ang ining owner sa bar mismo nga natabuan nga abyan man ni private first class Edmark Iwayan. So may mga pagbayloanay na to sa lutang. Unfortunately ang ginbawian sa kabuhi man ni si private first class Iwayan na pilasan si Visem dan si private first class Jobert Villagracia nga upod man ni Iwayan sa nagkadto dira sa nasambit ang bar. Teka na proseso na kono ang ining pagpiyansa sang sospetsado nga si Ulysses Karampatana. Mga detalye ni Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Yes, Bombarlin, ara sa kahapon sa hospital, ining si Ulysses Karampatana, natudlo nga suspect sa pagpatay kay Edmark or Private First Class Edmark Iwayan, no?
sa natabo ining shootout sa November 16, 2022 dira sa May Singkang Airport. So Bomber Arlene, kagahapon nga adlaw nagpatigayan ini isang mugshot kay karampatan sa duha ka mga kaso. Homicide kag frustrated homicide, and available ini siya, Bomber Arlene, mga more or less 200,000 pesos ang iya sining bail. Kagagapon nga adlaw gina-process ini sang iya abogado, mga hapon ang oras, Bomber Arlene. So i-check ta pa ni karon kung natigayon gid man. Kay kung wala ara sa gyapon sa ospital pagkatapos sinigwa i-detain siya, no? Kung wala magid na process ang iya sining bail. But kung na-process na temporary nga liberty igahatag sa iya, Bomber Arlene, nagpatigayonon ang kaso, no, nga muna may kaangtanan sa ining kamatayon ni Private First Class Edmarc Iwayan. So, Marlene, ari ang pahayag ni Police Major Jory Puerto. Nagkasikaso na sa papel nila ang papel ng si Ulysses. Bali ang abogado yan, nagkasikaso na. So kahapon na ngayon na siya certification sa iyang ang police custody, tapos nag-mugshot, tapos nag-fingerprint siya kahapon. So ang balsang abogado kay ma-process sila sa ilang bail. Kung na siya nagkuhan pa score sa police, alin sa hospital pa kadto station kay mamagshot siya kag ma-fingerprint kag nagkuha certification para sa bail. Na-file ng kaso ng homicide kag custody homicide. So kahapon nag-asikaso sa papel niya para mag-bail. So kung makagawa sa hospital, kung naka-bail na siya, pwede na siya kapulit sa ila. Pero until nga wala pa siya ka-bail, pag-release siya sa hospital, diretso lang sa station para ma-detain siya dito. Pero nga maka-bail. So wala pa man ko makita ang kung pila ang prescribed na bail, pero more or less mga 20,000. So temporary liberty yan ang pag-atagya bail sa court. Para kung may summon niya para sa hearing o sa arraignment, ma-appear na siya. Kaya ang bail niya, release na siya para sa temporary liberty niya. Kaya na-inquest siya mo. Ang inquest na custody ng police, na inquest, tapos ma-bail na siya. May witness na nga siya ginatiro. Depende naman niya sa court, ang court na ibala mag-desisyon kung ano verdict. Sa tawag sa akon, ang duwa pa walang wala mo surrender. Ako na ma-surrender bilog, pero ginawrat pa namon kung saan ugit kung aragit silang armas na gamit ng Ulysses. Tingkay wala man sa participation mo. Ang ilan lang yan, sila ang witness, sila ang nakita sa natabo. So ginkuhaan namon sila sa laysay kung ano matabo. So ginpitagpi. So na-establish namon nga homicide lang gid, wala na pa ma-establish ang murder. So no man sa ila pa na sayon sa upod ni Ulysses. Oo, Bombo Grace. Kaya na itong tatlo ng mga nag-surrender, why natabi sila nalaki pa rin sa may hot pursuit operations. Kaya naglapaw na to siya 24 hours and wala man sila yan nakapalupok. Yes, exactly, Gid, Bomber Arlene. So, ining frustrated homicide, tika hindi lang man, no, ang biktima nga napatay, ang na biktima diri or na dalahig. So, amo na nga, may frustrated homicide pagid. Kag ginahulat pagid sa gihapon, ang duha ka mga kaupod ni Ulysses Karampatana nga mag-surrender kag amo na, Bomber Arlene, kiti ang armas, wala pa tumo. Correct. Base ara sa ila. However, sobra na isa kasi banang nakaligan, wala man gyapon. Wala man sa gihapon, hopefully tani makasurrender ni sila kay para nga magaan pagid hustisya, no, ining pagkamatay ni Private First Class Iwayan kay di tama man naghampal nga iduso sa murder ang kaso. But di homicide lang kay wala man tuya sang gid tuyo nga patyon ang biktima, Bomber Arlene. Kundi ito lang sila naglalisanay. Kay banti arat sa may elements ng murder nga dapat ma-intent kagid bala nga patyon siya. So meaning nagkadto ka dara kay nakita mo nga ran siya dara para nga tiruhon mo kag abot mo ay nanayada mo nga baysay mo Grace tiniro mo siya dayon. Ini nakatiro siya bangod sa circumstansya. Correct, Gid. So amo na nga homicide lang ang kaso, not murder. Okay.
So, Bomberlin, dugang paging balita, duha ka mga persona ang patay sa aksidente ng luntad sa syudad sang Himaylan sa may barangay Akisan. Bali magtiya, ini sila Bombo Erlin. Bali ang involved diri sa aksidente, ang ginasakyan sa magtiya nga tricycle, kag isa ka van ang ila sini nga na enkwentro. So, according sa mga kapulisan dira sa Himaylan City, no, sa may barangay Agisan, nagluntad ang insidente nga ang ginamaneho nga tricycle bala sang biktima nga si Pedro kon Mariel Pedro 19 anyos upod tiya Lidas Marcelia 46 anyos ang edad. So nag-agaw ni kuno sa nasugata bala nga van ang linya sang van do naagaw ni nila. So natinguha man ang van nga makalikaw but wala gid no na hingagaw kag ini sila nga duwa ang nabungguan kag sa subong ang aton sining mga kapulisan tayong investigation but kondolensya lang sa sining duha ka mga persona nga nadulaan sang kabuhi. Ahay. Mag-Iloy gin do, Bobo Grace do? Magtiya, Bomber. Magtiya. Oo. Okay. So, dugangan tanan karon ang alleged nga abduction sa Talisay kag kadto pa na diriho ang alleged man nga victim sa barangay Kabog, Bomber Erlin. Okay. Saan na kahapon? So, Bomber Erlin, oo, kahapon ini. At sa pagpangusisa naton sa kapulisan dira sa Talisay City Police Station kag sa Police Station 9 still have to be validated ang ini nga kaso. Okay. Kaya ti kanabo man yan sang pwede makapagwa sang allegation. Kay ti ang natungdan, Bomber Erlin, sa Talisay City Police Station, wala yan nagkadto para magpa-record. Ang nagkakadto lang dito, iya ko na sila nga mga in-laws bala or bayaw, no? So, babae na ako lalaki? Lalaki ini siya, upod iya mika ako, no? Okay. Oo. So, duwa sila ginabdak? Duwa sila ginabdak, tapos ang babae nakalabot dito sa barangay Kabog kag sa bahay naman sa police station na inging cater man lang nila no gina-accommodate nila but i-validate pa ni ang iya sila nga panay sayon kay minor de edad ni sila kono. Oo. Haban ning kay tapang Bobo Grace. Yes, Bomber Erlin. Sige abe. Police captain no ano gani lieutenant? Police Captain Rondil Tapang. Rondil Tapang. Sige, ang station na commander sa police station 9. Bali, ang totoo dito, bali may may turn over yung barangay council ng Kabog. Allegedly kasi yung minor, gin-drop by daw ng white vehicle. But we cannot confirm or deny that report kasi wala namang issues. So, gigawa na lang namin, i-accommodate na lang namin. Kaya tinawagan namin ang gibikaran sa Sabila. Sabi, pinuntahan kasamang social worker at dinala naman sa pabalik doon. So, ang family wala namang, hindi naman may binigyan ng merit yung ganong report. Pero, the other way around, mayroong kwento sa point in Talisay. Nagsimula kasi yan eh. Pero hindi ko din ma-amin kasi under sa Talisay yun. Since na naghalin, kaya living partner daw. So, allegedly, at-least na sinataano niya kay minor sa bigyan ng review na may nag-serve na warrant daw yan sa boyfriend niya, partner. Actually, accordingly, hindi siya dapat isama. Kaya naman nagbilang tayo sa kayo daw sa sakyan. Yung statement niya, no? Basta na sabi ko nga, dahil nga ang Bilicana nagkanto naman kagabi at hindi naman nagbigay ng merit sa ganong allegation. So, hindi ko na Okay. Sige, Bobo Grace, check ka na karon sa may Talisay City Police Station and para bala ma-check ka naton kung ano ginman ni ang ilang pahayag because duha sila eh. Yes, Bombo Erlin, nuhagad sila. So, i-check na karon for more pagid nga mga detalye. Bombo Erlin, amo na mga reports nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace, din labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labaton na sugpunan na karon sa Bamuharay Big Time. 2 minutos sa bilinantas ang alas 7 sa aga. Standby ka magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga Magandang umaga, Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition araw ngayon ng Huwebes, 24 ng Nobyembre 2022. Sa ating Christmas countdown, 31 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Japan na itala ang isa sa pinakamalaking panalo nila matapos silang paso ang Germany sa nagpapatuloy na FIFA World Cup. Yung Spain naman tinambakan ng Costa Rica. Ilang mambabatas naman pinaimbestigahan ang bilyong piso na mga transfers sa pagitan ng Department of Information and Communications Technology o DICT at ng Metro Manila Development Authority o MMDA na may kaugnayan niyan sa Fiber Optic Backbone Development Project. Samantala, House panel naman kinwestiyon ang accusation ng Grab Philippines sa Move It shares. Samantalang Pilipinas hindi magkakaroon daw ng recession sa pagtitiyak ng Finance Department. Listahan na may hirap sa bansa inilunsad na ng Department of Social Welfare and Development. At sa atin home police report, 6 patay kabilang ang isang pulis, 3 sugatan sa panloloob sa isang kainan na nauwi sa madugong engkwentro doon sa North Cotabato. Indonesia rescuers naman hindi pa rin nawawala ng pag-asa na makakahanap pa ng mga survivors. At sa ating balitang palakasan, mga kabombo, naturalization ni Justin Brownlee, aprobado na sa ikalawang pagbasa dun sa Kamara de Representantes. At ngayon sa ating mga detalye. Inaprubahan na ng Senado sa ikatlo at huling pagbasang panukalang pondo na 5.268 trillion pesos para sa susunod na taon. Nasa kabuuang 21 senators ang bumoto ng pabor sa 2023 General Appropriations Bill at walang naging tutol dahil ang panukala ay nauna nang na-certify bilang urgent ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinapayagan ang Senado na aprobahan ang panukalang batas sa ikalaw at ikatlong pagbasa sa parehong araw. Ang pag-aproba ng Senado sa bersyon nito sa pambansang pondo ay isang linggo. Makarang maaprobahan din ng Kamara de Representantes ang iminungkahing budget para sa lahat ng ahensya ng gobyerno matapos ang kanilang debate at interpelasyon. Ang panukalang pondo para sa susunod na taon ay 4.9% na mas mataas kumpara sa 5.024 trillion pesos na pondo para sa taong ito. Prioridad sa 2023 proposed budget ang edukasyon, infrastruktura, kalusugan, agrikultura at social protection. Sa isang pahayag naman, sinabi ni Senate Finance Committee Chairman Sani Angara ng Bicameral Conference Committee meetings ay magsisimula sa darating na araw ng Biyernes upang pagtugmain yung magkakasalungat na probisyon ng House of Representatives at ng panig naman ng Senado. Kaugnayan, naritong bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. 21, nobody objected? There are 21 affirmative votes and no negative votes and no abstentions. Congratulations to the chairman and to the Thank you very much, Mr. President. To our colleagues, a very big word of gratitude to all of you for that we're on schedule and we hope to have a new budget on time under the new administration. Salamat to your leadership, Mr. President, to the majority leader, to the pro tempore.
Bahagi po yan ng pahayag. Sunurang tinig yan tina Finance Committee Chairman Senator Sonny Angara at Senate President Juan Miguel Zubiri. Samantala naman, nagbabala ang Department of Migrant Workers laban yan sa mga online illegal recruitment scheme kung saan dinadala ng mga Chinese companies ang mga marirecruit na mga Pilipino sa mga remote o malayong lugar doon sa Myanmar para magtrabaho bilang Bitcoin scammers. Inisyo ni Migrant Workers Secretary Susan Ople ang naturang abiso matapos na makipagkita sa 12 Pilipinong nasagip ng mga biktima ng Chinese call center na nakabase sa malayong lugar sa Myanmar na malapit naman yan sa border ng Thailand. Ayon sa salaysay ng mga biktima, na-recruit sila sa pamamagitan ng social media at pinangakuan daw ang mga ito ng buwanang sahod na 40,000 pesos para sa 6 na buwan na pagtatrabaho bilang data encoders, customer service relations at technical support staff sa Thailand. Subalit napunta naman ang mga ito sa isang tinatawag na technopark doon sa remote area ng Myanmar na inabot pa niya ng 8 oras bago nila marating ang naturang lugar. Nang makarating nga mga ito sa naturang lugar, binigyan ng instruction ng mga ito sa wikang Chinese na isinalin naman sa Ingles para maintindihan ng mga ito. Inutusan niya sila na gumamit ng dating application at iba pang social media platforms para maghanap ng posibleng Bitcoin investors. Samantala, ipinag-utos naman na ni Secretary Ople sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA na attached agency nito na magbigay ng financial assistance na 10,000 pesos para sa bawat biktima. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Dako muna tayo dyan sa Kamara de Representantes dahil may ilang mambabatas po na nais na maimbestigahan yung bilyong piso na nai-transfer sa pagitan huya ng Department of Information and Communications Technology o DICT at Metropolitan Manila Development Authority. Ano nga bang mga nakapaloob na detalye dito ho sa gaganapin posibleng investigasyon? Alamin natin yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Pinaiimbestigahan ni Senior Deputy Minority Leader at Northern Samar Representative Paul Daza ang proyekto na nabid out ng Metro Manila Development Authority sa halagang 1.1 billion pesos. Ang nasabing proyekto ay para sana sa NCR Fiber Optic Backbone Development Project. Diin ni Daza, ang nasabing pondo ay originally allocated para sa Department of Information and Communications Technology o DICT na magbibigay ng 105,000 free public Wi-Fi hotspots sa halagang 12 billion pesos. Bahagi din ng alokasyon ang nasa 3 billion hanggang 4 billion pesos na ibibigay sa MMDA at iba pang local government units sa pamamagitan ng Memorandum of Agreement. Punto ng mambabatas, tanging ang Congress ang maaaring magbigay ng go signal na naaayon sa batas kung dapat magkaroon ng fund transfer. Dagdag pa ni Daza, iisa lamang ang bidder sa naturang proyekto, ang joint venture na AWIN and Net Pacific Incorporated. Ibinunyag din ito na walang posting sa website ng MMDA hinggil sa umano'y awarding o bidding. Kinwestiyon din ng mambabatas ang paraan ng paggastos ng MMDA sa naturang pondo. Maging ang validity ng joint ventures, kinwestiyon din ng mambabatas at kung binigyan din ba ng MMDA na sapat na panahon ang iba pang mga qualified bidders. Pakinggan natin ang pahayag ni Northern Samar Representative Paul Daza. I highly doubt that the President nor the former MMDA chair, whom I personally know to be of good character, know what's going on in MMDA. Mr. Speaker, we have full faith in our President's leadership, and we trust that this leads and along with the support of Congress will lead the call for the conduct of immediate investigation of the procurement of MMDA, especially its 1 billion 100 pesos bid for the NCR Fiber Optic Backbone Project, which was originally allocated for the DICT. We're seeing an alarming pattern, Mr. Speaker. I hope I am wrong. Maybe I am wrong.
However, if this interagency transfer of funds and all procurement is deemed illegal, then MMDA needs to do the right thing and revert the funds to DICT or the National Treasury. Samantala, mainit ding tinalakay ng House Committee on Metro Manila Development sa pamumuno ni Representative Rolando Valeriano ng 2nd District ng Manila ang issue kaugnay sa acquisition ng Move It shares ng Grab Philippines. Nakatanggap kasi ang panel ng sulat mula sa Lawyers for Commuter Safety and Protection at sa Digital Pinoy kaugnay sa Transport Network Vehicle Services at Motorcycle Taxi Operations. Ayon kay Valeriano, ang nasabing sulat ay nagkakaroon ng alalahanin at lumilihis ito sa Department of Transportation Technical Working Group Motorcycle Taxi Pilot Study Guidelines. Ayon naman kay Marikina Representative Stella Luz Kimbo, sa ngayon ang Grab ay mayroon pang unresolved complaints dahil sa overcharging ng pasahe at shortchanging sa mga compensation sa kanilang mga drivers. Kapanig naman ng Grab Public Affairs Manager Attorney Nika Hosaka, siniguro nito na ang nasabing usapin ay business decision at hindi backdoor entrance sa Motorcycle Taxi Pilot Study Guidelines. Sa nasabing pagdinig, sumang-ayon naman ang panel sa motion ni Representative Joel Chua ng 3rd District ng Manila na magsagawa ng motu proprio inquiry in aid of legislation hinggil sa naturang issue. Pakinggan natin si Representative Stella Luz Kimbo. Or for it to be submitted to compulsory notification. Gayunpaman, inaasahan po namin ang PCC. Kayo po ang kakampi ng consumers. Kayo po ang tagabantay ng regulated entity. At bagamat dito po sa motorcycle taxi market, mukhang wala naman paglabag on its face kasi napakaliit ng market share at this point in time dahil maliit lamang ang Move It. Pero ang sinasabi ko po, bantayan po natin ang potential dominance because we know how platform markets work, Attorney Anton. We know that. You raise, ay nakalimutan ko na yung formal term, pero ibig sabihin sa ganitong klaseng larangan, paunahan sa pag-capture ng buong market. So this is one step in, and given that the technology is there, they actually have a good app, right? And because all of that technology is there, may danger ng potential dominance, and because of previous behavior, may possibility na baka magtaas ang presyo. So yun lang naman po ang aming request sa PCC na dapat bantayan na mabuti. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you, Congresswoman. Samantala, sa kabilang dako, pinakahihintay na Bicameral Conference Committee meeting hinggil sa proposed 5.268 trillion national budget para sa fiscal year 2023 ay magaganap na bukas, November 25 sa Makati City. Magpupulong ang House Contingent at Senate Contingent na layong i-harmonize ang mga disagreeing provisions ng dalawang chambers sa kanilang mga bersyon kaugnay sa General Appropriations Bill. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang mga balita, pinag-iingat ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang publiko laban sa tax scams na nag-aalok ng skills training kapalit ng pera. Ito ay matapos na mapag-alaman ng TESDA na ilang unscrupulous individuals ang gumagamit ng mobile number para makapangbiktima sa publiko na magpadala ng halagang 25,000 pesos sa GCash account kapalit ng TESDA Skills Training. Bilang aksyon naman ay iniulat na ng ahensyang naturang fraudulent transactions sa National Bureau of Investigation o NBI, maging sa National Telecommunications Commission o NTC at sa National Privacy Commission para sa investigasyon at kaukulang sanctions sa mga nasa likod ng iligal na gawain. Inaabisuhan naman ang publiko sakaling makatanggap ng parehong tax scams na agad i-report sa pamamagitan ng contact center at tesda.gov.ph o kaya naman ay tumawag sa kanilang hotline number na 887-7777. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita,
Kumpiyansang top economic manager ng bansa na hindi magkakaroon ng resesyon o pansamantalang pagtamlay ng ating ekonomiya kakibat na rin ng pagtaas sa unemployment rate dito sa Pilipinas. Giniwa ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang naturang pahayag ng matanong hinggil sa plano ng kagawaran para mapahupa ang nagbabadyang pandaigdigang resesyon. Kasabay na rin ang paghimay sa kanyang ad interim appointment sa Commission on Appointments hearing. Inihalimbawa ng kalihim ang unemployment rate sa bansa na bumaba sa 5% na pinakamababa bago pa man tumama ang pandemya. Natitiyak din ito na hindi makakaranas ng recession ng Pilipinas dahil nakatutok ang gobyerno sa sektor ng agrikultura, pagbuhay sa pagmimina, power industry at manufacturing at pagbubukas sa mga oportunidad sa trabaho para sa ating mga kababayang overseas Filipino workers. Pinunto naman ni Commission on Appointments Majority Leader at Camarines Sur, Congressman Luis Raymond Villafuerte, na kakailanganin pa rin na may konsidera ang pandaigdigang ekonomiya sa kabila ng napakagandang projected economic growth para sa Pilipinas. Paliwanag naman ni Finance Secretary Diokno na ang ekonomiya ng bansa ay hindi gaanong nakadepende sa external factors, kundi mas dependent ito sa domestic economy. Una na rin sinabi ni Diokno na manageable pa rin ang pagkakautang ng ating bansa at ang gobyerno naman ay dapat na manatili at hindi ikabahala ang mga bagay na ito. Samantala, dumako pa tayo sa ibang mga balita dahil ilang mga manggagawa may iba't ibang opinyon naman sa panawagang taas sahod ng ilang grupo ng government workers. Nakatutok dyan si Bombo Marlene Padiernos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, alam niyo ba na sang-ayon ng ilan sa mga manggagawa na nakapanayam ng Bombo Radio Philippines City sa bahagi ng lungsod ng Pasay na itong mga manggagawa na ito ay mula sa mga pribadong kumpanya. Sila ay sang-ayon nga doon sa panawagan ng mga government workers na dagdagan pa, taasan pa yung kanilang monthly income o yung pinapasahod sa kanila ng gobyerno. Ngunit ito ay sa isang kondisyon, kundi ang taasan din ang kanilang mga pasahod sa kanilang mga private companies na pinagkatrabahuhan. Paliwanag ng ilang mga manggagawa na ating nakapanayam, pare-pareho lamang daw kasi ang iniindang hirap ng mga nagkatrabaho sa pampubliko at pribadong kumpanya dahil lahat naman nila tayo ay apektado ng krisis na kinakaharap ngayon ng Pilipinas dahilan kung bakit dapat nila maging fair ang pamahalaan sa pagpapatupad ng taas sahod sa mga manggagawa dito sa ating bansa. Pakinggan pa natin yung bahagi ng ating mga naging panayam sa ilang mga manggagawa dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Siguro po kung magtataas yung mga private na kumpanya, mga government na agency ng ating pamahalaan, dapat magtataas din yung mga private para po lahat ng Pilipino makikinabang. Sa panahon ngayon, okay naman yung company namin eh. Ang ko lang dito yung mga iba na yung mga daily, yung mga parang daily lang yung sweldo nila, yung mga hindi sweldohan, dapat mapataas yung mga sahod nila. Siguro dapat talaga nilang itaas dahil sa taas ng bilihin, halos lahat ng mga nagtatrabaho sa mga public medyo kinakapos pa rin. Kahit anong taas ng sahod nila, medyo hindi pa rin sapat para sa pamilya nila. Pwede din naman siya sa private. Kasi napaka-unfair naman kung sa public lang sila magtataas ng sahod, mas maganda yung kung fair. Siguro okay lang din. Okay lang naman. Pero mas maganda kung fair. Fair? Oo. Bakit? Siyempre, pare-parehas lang naman na bumibili ng mga bilihin ng mga mahal. Since yung mga trabaho din naman namin, pare-parehas lang naman nagtatrabaho. So, siguro, fair. So, mahirap din magtrabaho. Tapos, kakarampot lang yung sahod sa mga bilihin, sa pamasahe. Yan yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga manggagawa na narito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Samantala sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Ever, ay hinihingi pa rin natin ang panig yung opinion ng ilang mga employer naman ng pribadong mga kumpanya hinggil nga sa posibleng maging epekto nito sa kanilang maging negosyo. Kung sakali mga hilingin din ng kanilang mga tauhan na taasan din yung pasahod sa kanilang mga manggagawa katulad na lamang ng hiling panawagan ng mga
mga government workers. Kahapon, Bombo Dennis, Bombo Ever ay nagkaroon ng kilos protesta itong ilang grupo ng mga manggagawa dito sa Pilipinas kung saan pinanawagan nila na itaas sa 33,000 kada buwan yung kanilang pasahod at gayon din nang ibigay na sa kanila yung gratuity bonus na nasa 10,000 pesos na kanilang hinihingi. Ngayong darating na nga itong holiday season at sa gitna ito ng inflation o crisis na kinakaharap ng ating bansa. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay. Bombo Marlene, ang problema kasi dito na dapat ding i-considera, baka naman yung mga kumpanya o kaya mga employer hindi kakayanin ng kanilang kapasidad yung 33,000 na sahod ng kanilang mga empleyado at baka mga hulugan ng marami na namang pagsasara ng mga kumpanya at lalatay na naman ito sa ating ekonomiya. So sabi nga ng ilang eksperto, dapat maging balanse pa rin. So kahit na nga ba, syempre papabor tayo na magkaroon ng balanse para doon sa mga manggagawa. Pero syempre, yung panig ng mga employer kailangan ding i-consider, Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Dennis. Kaya nga as of the moment, pinag-iisipan pa, pinag-aaralan pa ng Department of Budget and Management yung kanilang desisyon kung tataasan nga ba, dadagdagan itong sahod ng mga manggagawa sa ating bansa. Dahil tama ka dyan, at kagaya na lang din ang sinabi ng mga ating nakapanayam, lahat naman kasi tayo ay apektado ng krisis, ng hirap na kinakaharap ngayon ng Pilipinas. Kung kaya't dapat lahat ng factors, Bombo Dennis, ay ating maikonsidera o maikonsidera ng pamahalaan para lahat tayo ay win-win naman. Lahat tayo ay pantay-pantay na makikinabang sa nasabing benefit, Bombo Dennis. Okay, Bombo Ever? Okay, Bombo Mar, sa parte nga ng mga employers, may mga nakapanayam ka ba dyan kung sila ba ay pabor o hindi dito sa pagtataas ng sahod? Dahil kasi nga yung mga ilan naman sa mga employers, mayroon lamang yung kumbaga kukonti lang din yung kanilang mga empleyado, hindi din naman sakop yun kung sakali sa mga basihan ng wage board para magtaas ng sahod, Bombo Marlene. Actually, Bombo Ever, kagabi sumubok ako na makapag-ugnayan doon sa mga kakilala ko na employer at sa ngayon ay kinukuha pa rin natin yung kanilang panig. Hingi nga dito sa usapin na ito. Ngunit kagaya nga ng napag-usapan kanina, nang nabanggit na rin ni Bombo Dennis, ay posibleng meron ding factor yan, meron ding epekto sa kanila itong pagdagdag sahod sa mga manggagawa. So ngayon, Bombo Ever, inaantay pa natin yung panig. Kinukuha pa natin yung panig ng mga employers ito sa ating bansa. Bombo Ever. Maraming salamat, Bombo Marlene. Mag-ingat kayo. Live mula bahagi ng lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo at Ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Japan na italang isa sa pinakamalaking panalo nila matapos ilang paso ang Germany. Samantala Spain naman tinambakan ng Costa Rica. May report naman dyan si Bombo Jovino Gala. Naging makasaysayan na naman ang mga katatapos na laro sa Qatar FIFA World Cup 2022. Una rito ang come from behind na panalo ng Japan sa score na 2-1 laban sa Germany sa Group E stage game. Ang nasabing laro ay napabilang sa listahan ng biggest upsets sa World Cup. Sa unang bahagi kasi ng laro ay hawak ng rank number 11 na Germany ang kalamangan at pagpasok ng ikalawang bahagi ay nagpalit ng mga manlalaro ang coach ng rank number 24 na Japan.
Hindi naman nabigo ang mga Japanese fans na nanood sa Khalifa International Stadium dahil naitabla ni Takuma Asano sa 1-1 ang laro at matapos naman ang ilang minuto ay naipasok din ni Ritsu Duan ang goal at nakuha ng Japan ang 2-1 na kalamangan. Mula noon ay hindi na nakahabol pa ang Germany hanggang matapos ang laban. Sa pagharap naman ng Croatia at Morocco ay nagtapos ito sa goalless draw na 0-0 ang Group F stage game sa laro na ginanap sa Al Bayt Stadium. Ito ang pangatlong goalless draw ngayong FIFA World Cup na ang mga nauna ay laban ng Denmark at Tunisia. Ganon din ang nakaraang laban din ng Poland at Mexico. Noon kasing 2018 FIFA World Cup sa Russia ay isang laro lamang ang naitalang goalless draw. Naging mahigpit ang laban ng rank number 12 na Croatia para makapag-goal, subalit bantay sarado dito ng rank number 22 na Morocco. Gaya rin ng inaasahan, tinambakan ng Spain ang Costa Rica sa score na 7-0 sa Group E stage. Pinatunayan ng Spain ang kanilang world number 7 na ranking para pahiyain ang rank number 31 na Costa Rica sa laro na ginanap din sa Al Bayt Stadium. Sa loob ng 11 minuto ay naipasok ni Dani Olmo ang goal at matapos ng 21 minuto, pasok rin ang goal ni Marco Asensio. Tinapos ni Fernan Torres ang first half nang may pasok nito ang goal sa pamamagitan ng kanyang penalty kick. Muling inulit ni Torres ang goal sa ikalawang bahagi ng laro at doon na rin makakasunod na naipasok ng ilang mga manlalaro ang kanilang goal gaya ni Gavi, Carlos Soler at Alvaro Morata. Sa huling laban ay binigo ng Belgium ang Canada sa score na 1-0 sa Group F match. Pinatunayan ng world number 2 na Belgium ang lakas nila laban sa rank number 41 na Canada sa laro na ginanap sa Ahmed Bin Ali Stadium. Naipasok ni Michi Batshuayi ang nag-iisang goal ng Belgium sa first half ng laro. Pagdating ng ikalawang half ay patuloy pa rin ang pagtatangka ng Canada na may tabla, subalit naging matindi ang depensa at makailang beses na nagpalit ng mga manlalaro ang magkabilang panig hanggang maubos na ang oras at naipanalo ng Belgium ang laro kontra sa Canada. Yan ang ating pinakahuling FIFA update sa oras na ito. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! At kaugnay ho niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung Japanese fans ay lalo labis naman ay yung kanilang kasiyahan dito sa impresibong panalo ng kanilang team sa nagpapatuloy na FIFA World Cup. Alamin natin kung anong mga kaganapan naman dun sa Japan. May pagbabahagi ang ating Bombo International News Correspondent Josel Palma. Nabigla ang Germany matapos itong pataubin ng Japan sa una nilang laro sa Group E ng FIFA World Cup sa Qatar. Unang nakakuha ng puntos ang Germany sa pamamagitan ni Ilkay Gundogan mula sa penalty kick na hindi napigilan ni goalkeeper Chuitsi Gunda. Pero bago pa man ito nangyari, nauna nang nakapapasok ng bola ang Japan sa pamamagitan ni Daisen Maeda, pero ito ay tinawag na offside. Ang unang score ng Germany sa first half ay nasundan pa, pero ito rin ay nabilang dahil sa hindi nabilang dahil sa pag-check ng VAR, ito ay offside rin. Ngunit di nagpaawat ang mga Hapones kung kaya't ginamit ang malakidlat na pag-atake at matapos ang 4 na minutos mula sa pag-substitute, nagawang maipasok ni Ritsu Duan ang bola mula sa angle shot ni Takumi Minamino. At bago pa man matapos sa second half, ang Japan ay muling nakapuntos sa pamamagitan naman ni Takuma Asano mula sa pumaibabaw na bola ng hinarang ito ni Neuer na siyang bigay daan upang masilyuhan ni Asano ang kanilang panalo.
At mula dito, marami ang mga fans ang naghiyawan at nagwawagayway ng mga bandera ng Japan at inaasahang malaking selebrasyon ang gagawin pagbalik ng Team Blue Samurai Blue dito sa Japan. Ayan, maraming salamat Bombo Josel Palma, ang atin hong Bombo International News Correspondent. Ito naman ho yung mga reaksyon mula dyan sa bansang Japan after that impressive victory. Samantala, maaaring makita ang listahan ng poverty database o yung information management system na nakalap na data mula ho sa mga mahihirap na mamamayan o mga residente. Inilunsad ito ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng National Household Targeting Office. At ayon nga kay Undersecretary Vilma Cabrera, gagamitin ang naturang sistema para sa pagtukoy doon sa mga posibleng benepisaryo para sa social protection programs at services sa buong bansa. Matapos ang masinsinang assessment doon sa naturang listahan ay nasa 5.6 million individuals ang natukoy na mga mahihirap. Napag-alaman din na nakakalap na ng data na nasa 5.5% ng mga mahihirap na magsasaka sa ating bansa ay nakakatanda na, habang nasa 5 mula sa 10 sambayanan o mga kasambahay ang kabilang ho sa katutubong pangkat ang itinuturing na mahihirap. Subalit paglilinaw naman ng Department of Social Welfare and Development na hindi otomatiko na benepisaryo agad ang mga ito, sapagkat kinakailangan pa na makapag-comply sila doon sa criteria ng iba't ibang mga programa. Makakatulong naman ng malaki ang updated na listahan ng poverty database para doon sa mahalagang programa kagaya na lamang kung kinakailangan yung delisting para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program at iba pang mga benepisaryo na kinakailangan ho ng validation sa mga ito. Abangan ho mamaya mga kabombo, meron tayong panayam doon ho sa mga kaganapan naman sa Estados Unidos kaugnay ng kanilang Thanksgiving. Ano nga bang mga event, ano nga bang mga aktibidad, mamaya ho yan, at ano kayo mga kaganapan doon. Alamin din natin sa mga aktibidad ng Filipino community. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Tayo sa iba pang mga balita at impormasyon, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Pero sa puntong ito ng ating balitaan dito sa Bombo Network News, makakapiling ho natin ang ating Bombo International Correspondent na rin. Halos, lagi ho nating nakakadaw pong palad sa himpapawid sa iba't ibang mga usapin. Siya ho ay professor sa San Beda Graduate School of Law on International Security and Alliance at ganun din yung New York pagiging New York attorney at Filipino attorney for the last 37 years. Talaga naman. May master's degree in international affairs, specializing in international affairs, at marami pa hong iba. Talagang napakahaba ng kanyang credential. Pero syempre mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi ho tungkol sa usaping legal ng pag-uusapan natin, sapagkat makikikumusta tayo dun sa mga aktibidad kaugnay ng Thanksgiving dyan sa Estados Unidos. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines si Attorney Arnedo Valera. Welcome to the program. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Good morning, sir. Ako, magandang umaga muli, Bombo Dennis and Bombo Everly. Finally, nag-meet na naman ulit tayo. Of course, babatiin ko na rin yung ating mga masugid na nakikinig sa National Bombo, and at the same time, yung mga nanonood sa social media natin, at alam naman natin na marami kayong mga fans na rito sa Washington DC area.
At itong ang nababanggit mo ay masayang araw. Bukas pa lang, no? Ito yung tinatawag naming araw ng pasasalamat o Thanksgiving Day. Bombo Dennis. Opo, nababanggit ho natin. Ano po ba yung mga expected event natin pagka mga ganito? 24 na kasi dito, 23 pa lang. Hindi ako usually last Thursday ng November, no? Kumbaga ito yung pinakamalaking holiday, no? Dito sa Amerika. Katulad namin sa law office kami ay nag-celebrate dahil bukas na nga ito. Sarado yung office namin bukas. Nag-celebrate ang mga lawyers at mga staff sa law offices of Valera & Associates upang magkaroon ng isang magandang sama-sama, no? Ng lahat ng mga abogado sa law office namin at mga family nila. Kasi ito nga ay araw ng pasasalamat. Alam mo, may kasaysayan ito, Bombo Dennis, Bombo Everly, no? Bagamat ito ay araw ng pasasalamat nationwide, yung kasaysayan nito is medyo meron ding dark history, no? Hindi lang ito yung sharing of meals ng mga pilgrims sa mga Native Americans, pero nagkaroon din ng bloodshed yan, no? Before and after yung celebration na yan, no? So kaya of course kalaunan sa pangkalahatan ay ito ay day of celebration. And at the same time, sa iba naman ay ito ay Day of Remembrance. Pero either way, napakalaking bagay ito na holiday na katulad na nabanggit ko kasi papunta na tayo sa Christmas season, no? At itong Thanksgiving na ito ay kadalasan ay paghahanda ng mga families, no? Mga anak, baka mag-anak, friends na gusto nyo imbitahin sa bahay upang magkaroon ng isang salo-salo, no? At iyan ay magkakaroon ng sinasabi natin na discussion halimbawa or yung mga gustong bigyang puna at bigyang papuri sa kanilang mga gifts and at the same time yung kanilang tinatawag nating pangyayari sa buhay nila na maganda for purposes of counting their blessings, ika nga, no? So this is the day to be grateful and thankful, Bombo Dennis. Okay. With your indulgence, attorney, may tanong din ang aking kapartner dito, si Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, attorney, sasugan ko lang po yung sinabi nyo kanina. Ito po bang Thanksgiving po dyan sa Amerika? Mas malaki po bang okasyon ito kaysa sa Pasko dyan, attorney? Alam mo, tama ka eh. Itong Thanksgiving actually, ito yung inaabangan, no? Ng sambayan ng Amerika na sa tingin ko for the past 30 years na ito ay nakagisnan ko na bilang holiday, national holiday, ay mas malaki ang celebration nito. At of course, while we are transitioning sa Christmas season, ito talaga yung inaabangan. Kasi ito, susunod na naman yung Black Friday kung tawagin nila, na yung mga consumers talagang pupunta yan or bibili ng mga iba't ibang goods, clothing, shoes na ang discounted rate nandun ka sa 60% or 70% discount. Pero overall, malaki ito, yung pinakamalaki, no? Ikukumpara natin at ihahambing sa Christmas season kasi ito talaga yung katulad ng paulit-ulit kong binabanggit ay talagang inaabangan. Ito yung araw ng pasasalamat and as I've mentioned, in being thankful and being grateful, marami at iba't ibang okasyon ang nangyayari, lalong-lalo sa mga may mga social functions, may mga parties, pero halos kadalasan ay doon sa bahay mo, kanya-kanyang tahanan. Kumusta naman po, attorney, ito pong Filipino community, kayo po dyan, sa ganitong mga okasyon, paano nyo rin po ito sineselebrate po, attorney? Well, ito, kasi parang ito yung Thanksgiving na sinasabi nilang Turkey Day. Kumbaga, no? So, yung salo-salong ito, meron din yung tinatawag natin na kung may potluck din, yung kung gusto nilang magluto at isama doon, at pagsaluhan, okay din yun. Pero kadalasan, ang main dish dito is yung turkey at saka ham, no? Kumbaga, no? At yan ay, of course, dahil Pinoy tayo, ay
syempre kahit papaano hahaluan natin yan ng delicacies or yung mga masarap na pagkain Pinoy, lalong-lalo na sa dessert, no? So napakarami niyan, no? From halo-halo to kung ano man yan, yung bibingka at kung ano yung pwedeng lutuin. Pero ang mahalaga rito ay may fusion itong paghahandang ito at celebration. And we're just so happy na tumapat ito sa araw na itong Thursday. And then mahabang holiday yan, Friday, Saturday, and Sunday. I see. Sige. Siguro, attorney, mga mensahe na lamang po ninyo para dun sa walang idea about this Thanksgiving at ngayon lamang ho natutunghayan sa pamamagitan po ninyo na-explain kung ano yung mga aktibidad. Attorney, please go ahead. Well, siguro sa ating mga kababayan, I'm pretty sure na may mga kamag-anak kayo rito, mga kapatid or mga anak o mga magulang dito sa Amerika, natatawag sa inyo upang batiin kayo ng Thanksgiving. Kasi ito, sa araw ng pasasalamat ay pinasasalamatan talaga nila ang kanilang mga pamilya at lahat ng mga kaibigan na tumulong sa pagpapaunlad ng buhay nila rito sa Amerika, or kahit na yung mga nandito sa Amerika na nagko-contribute naman na pagpapaunlad ng buhay ng kanilang kada pamilya dyan sa Pilipinas. So itong araw ng pasasalamat or Thanksgiving Day ay isang national holiday na kung saan ay meron din siyang spiritual dimension katulad nating mga Kristiyano, dahil tayo ay nagdadasal na nalangin na sana ay tuloy-tuloy ang paggabay ng ating Panginoon, ang may likha sa atin, lalong-lalo sa ating pamilya, hindi lang sa Amerika, kundi sa Pilipinas as well. Kaya napakaganda pong holiday ito, Bombo Dennis and Bombo Barbie. Sige. Kami ho'y makikikumusta sa mga susunod na pagkakataon at siguro mapag-usapan din natin yung iba pang mga aspeto at lalo na yung tungkol mismo sa field na inyo pong tinatahak. Maraming salamat, attorney, sa inyo pong pagbabahagi. Thank you very much at magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Diyos ng kasaysayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang kababayan ho natin, international lawyer at nakabase sa Estados Unidos, si Attorney Arnedo Valera, dyan ho sa kaugnay ng Thanksgiving dyan sa Estados Unidos. Naman sa iba pang mga balita, ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA dinipensahan naman ang inisyal na proposal sa pagtaas ng multa ng mga violators patungkol yan sa single ticketing sa Metro Manila. May nagkalapang report si Bombo Chill Imprido. Mga kabombo ka-Star Nation, dinipensahan ng Metropolitan Development Authority ang pagtaas ng inisyal na multa sa mga violators base sa kanilang proposal sa single ticketing sa Metro Manila. Una na rito, sinabi na rin ng Land Transportation Office na itong paglulunsad ng single ticketing ay paraan para mabawasan ang patuloy na pagtaas ng aksidente ng mga motorista lalo na sa National Capital Region at hindi ang para makahuli sila ng madaming lalabag sa traffic regulations. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines sa Traffic Enforcement Group Director 3 Attorney Victor Nunez ng MMDA, aniya matagal na talaga nila itong gustong gawin kaya nakikipagtulungan din sila sa ibang ahensya ukol dito. Ito rin kasi ang nakikita nilang paraan para mas maagapan pa ang road accident dahil sa kalimitang paglabag ng mga motorista sa traffic regulations at batas sa kalsada. Pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Attorney Victor Nunez sa panayam ng Bombo Radio. So may mga lang po kasi may mga legal impediments dati kaya hindi nag-push through, but now sa pakikipagtulungan sa LTO, sa different LGUs ng Metro Manila and also sa DILG, nagkaroon ho tayo ng several meetings, nagkaroon ho ng creation ng technical working group para maituloy at maipatupad na po itong single ticketing ng buong Metro Manila. Basically po, hindi naman halos lahat. Binabasehan din ho natin yung tulad ho sa helmet, yung sa violation ng pagsusuot ng helmet at hindi pagsuot
at pagsusuot ng mga hindi ICC standard helmets, ito po ay nakabase naman sa special laws. And tiningnan din ho natin yung prevailing fines ng mga LGUs ng Metro Manila. So, kaya ho tayo nag-adjust. And also, magkaroon na rin ho siguro ng mas stiffer na fine sa mga traffic violations na ulit-ulit at paboritong binabiolate ng ating mga motorista. So, ano naman po, very fair naman po yung mga proposals ng mga fines. So this will also still be subject sa adjustments. So yun pong napag-usapan kahapon, ano lang ho yun, initial suggestion ng technical working group. These are... Yes, Bombochil. Yes, dagdag pa ng MMDA, lahat umano ng motorista ay kasama sa patakaran na ito at wala umano silang pinipili, lalo na't kapakanan lang ng mga ito, maging ang kanilang pamilya ang target na sana ay mabawasan ng aksidente sa bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, inihayag naman ng Presidente ng local authorities of the Philippines o ULAP na hindi na interesado ang maraming mga Pinoy na magpabakuna kontra sa COVID-19. Hindi anya katulad noon na nakapila pa ng ilang oras, mabakunahan lamang. Ikinalungkot din ng grupo, partikular na ni ULAP President and Quirino Governor Dakila Carlo Cua, ang naturang mga hakbang ng ilang kababayan ho natin sa kabila ng pagsisikap ng pamahalaan na mabakunahan ng nakakaraming mga kababayan dahil nga sa pag-iwas pa rin dito sa COVID-19. Nananatili pa rin kasi ang hawaan sa ilang mga lugar. Tinatarget ngayon ng local government units na mabakunahan ng COVID-19 na vaccines ang mga estudyante at immunocompromised. Samantala naman, mas nais na isulong ni Vice President at Department of Education o Deputy Secretary Sara Duterte Carpio ang pagbabasa ng mga kabataan ng physical na libro. Ito ang laman ng kanyang mensahe sa pagdalo niya sa National Annual Congress ng Philippines Librarians Association, kung saan binigyang halaga ng pangalawang Pangulo ang pagbabasa ng libro, lalo na ngayon ay laganap ang makabagong teknolohiya. Pinuri din nito ang mga librarian dahil kabilang sila sa mga naguhubog sa tamang kaalaman ng mga bata. Tiniyak din nito ang paghingi niya ng tulong sa ilang mga negosyante para maipatayo ang silid-aklatan sa bawat bayan dito sa bansa. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, na pasinayaan na ho itong paglalagay ng mga Christmas decors dyan sa Camp Crame at maging ang hanay ng PNP nakikisa sa mga ganitong aktibidad. At kaugnay ho niyan, narito ang naging mensahe ni PNP Chief Asurin. For many years, the lighting of lanterns and Christmas tree all over the world has stood as a beacon of light and a promise during the wonderful holiday season. During the moment of peace and prosperity, challenge and change, it has been our annual tradition to gather around in front of our national headquarters building. Sa nakalipas na 2 Pasko, buong mundo ay lubos na naapektuhan ng mapagpinsalang pandemya at mga kalamidad. Ngunit sa kabila nito ay puno ng pag-asa, pagtutulungan at pagbabayanihan. Nating nalampasan ang isang dilubyong sumubok ng ating katatagan bilang isang Pilipino. Pasko ng pagkakaisa, handog ay malasakit, kaagapay ang kapulisan, simbahan at mamamayan. Bahagi po yan ang pahayag ni PNP Chief o Philippine National Police Chief Rodolfo Asurin Jr. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo
Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Wala tayo ng update mga kabombo. Mga ka-Star Nation, dun sa 6 na naitalampatay, kabilang ho ang isang pulis. May 3 sugatan naman sa panloloob sa isang kainan dun ho sa North Cotabato. Matindi ang naturang pangyayari. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Coronadal. Binawian ng buhay ang 4 no manoy mga holdapper, isang polis at isang sibilyan sa nangyaring panloloob sa isang kainan sa barangay Bagong Tapay, Mlang, North Cotabato na nawi sa madugong engkwentro matapos ang isinagawang hot pursuit operation ng mga polis laban sa 12 mga sospek. Ito ang kinumpirma ni Police Colonel Harold Ramos ng Cotabato Police Provincial Office. Wala pang identity sa ngayon ng 4 na mga sospek dahil walang pagkakakilanlan ng mga ito. Habang ang isang sibilyan naman na namatay ay binarilo man ng mga sospek matapos na agawan ng motorsiklo bilang getaway vehicle. Nasawi naman ang isang pulis na kinalalang si Police Staff Sergeant Rody Verona Amihan Jr. Habang 3 naman ang sugatan, kabilang na ang 2 pulis at isang sibilyan. Lumabas sa inisyal na investigasyon ng PNP na 12 mga sospek ang sumalakay sa isang kainan at nanloob na agad namang tumakas sakay ang motorsiklo. Ngunit habang patakas o mga ordaper ay naispatan at namataan sila ng mga pulis na nagroronda kaya't naghabulan at nagkapalitan ng putok na nagresulta sa pagkakasawi ng 4 na mga sospek. Naniniwala ang PNP sa ngayon na mga holdapper ay isang organized crime group kaya't patuloy ang manhunt operation laban sa mga titirang sospek na nakatakas matapos ang nasabing krimen. At binibigyan ko ng warning ang mga grupo o mga tao na gusto gumawa ng hindi maganda dito sa ating probinsya o mga munisipyo ng ating probinsya na huwag nyo nang ituloy ang inyong binabalak dahil kaming mga kapulisan ay 24/7 kami nababantayan ang peace and order ng ating probinsya at mga munisipalidad ng Cotabato. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nakatakdang makipagpulong ang United Nations Security Council kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky dahil yan sa patuloy na pagpapaulan ng rocket ng Russia sa Ukraine. Sinabi pa ni Zelensky na ang nasabing pulong ay kasunod na mayroong halos 10 katao na ang nasawi at marami ang sugatan sa pagpapaulan ng Russia ng missiles sa ilang kabahayan sa Kiev. Malinaw anya na isang uri ito ng terorismo dahil sa maraming sibilyan na ang nadadamay. Dahil naman sa nasabing pagpapaulan ng missiles ay maraming bahagi rin ng Ukraine ang nawalan ng supply ng kuryente na agad namang naibalik matapos ang ilang mga oras. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang ginagawang search and rescue operations ng mga otoridad doon sa Indonesia matapos ng pagtama ng 5.6 magnitude na lindol noong nakalipas na araw. Sa pinakahuling operasyon ng National Agency for Disaster Management ng Indonesia ay nailigtas nila ang 6 na taong gulang na batang lalaki mula sa mga gumuhong bahay nila. Sa Azca, maulan at
at maulan ang o si Aska Maulana Malik ay nahukay nga ng mga rescuer mula sa mga gumuhong gusali sa bayan ng Nagrak doon sa Cogenang Subdistrict. Nakita ang bata katabi ng kanyang nasawing lola kung saan agad itong dinala sa paggamutan. Pumalo na sa 271 naman ang nasawi habang nasa mahigit 40 katao ang naiulat na nawawala. Bombo Sports News. Inaprubahan na ng House of Representatives sa ikalawang pagbasa ang House Bill 6224 na nagbibigay ng Philippine citizenship kay basketball player Justin Brownlee. Nakasaad kasi sa nasabing panukalang batas na kahit American citizen itong si Brownlee ay may malaking naiambag ito sa basketball ng ating bansa. Nabigyan niya nito ng kasiyahan ng mga basketball fans dito sa Pilipinas. Mismong si Brownlee rin ang may kagustuhan na magkaroon ng Filipino citizenship dahil sa interesado ito na mapabilang sa national basketball team ng ating bansa. Magugunitang pinamamadali na ng Samahang Basketball ng Pilipinas ang naturalization nitong si Brownlee para maihabol ang kanyang pangalan sa mga maglalaro sa FIBA Basketball World Cup sa 2023 kung saan isang Pilipinas sa napiling magsilbing host. Samantala, yung pinakabatang Filipino World Champion sa Jiu-Jitsu, nakitaan na ho ng matinding galing sa edad na 3 taong gulang. Alamin ho natin kung anong mga susunod na laban nitong pinakabatang fighter na ito. May report ng Star FM Bacolod. Inaabangan na rin ngayon ang mga magiging laban pa ng 5 taong gulang na si Aliyah Ayala Aguilar na hinirang ng pinakabatang Filipino World Champion sa Jiu-Jitsu matapos magbulsa ng gold medal nang manalo sa 2022 Abu Dhabi World Jiu-Jitsu Championship sa United Arab Emirates. Si Aliyah ay anak ni Alvin Aguilar na itinuturing na ama ng mixed martial arts sa Pilipinas at ng dating World Jiu-Jitsu Champion na si Maybelline Masuda. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Alvin Aguilar, founder ng Universal Reality Combat Championship o URCC, sinabi niyang 3 taong gulang pa lang anya si Aliyah ay nabanggit na nito ang nais na maging world champion kaya naman nag-focus sila sa pagbigay ng nakakaaliw ngunit nakapagbigay din ng kaalaman kay Aliyah sa martial arts sa kabila ng mura pang edad. Yung training na ginagawa namin is we make sure it's a game for them. The game involves the movements that they need to do in the competition, so they think that they're still playing a game but they don't know they're doing the actual movements already. So tinatago namin sa game kasi we have to make it fun kasi pag hindi fun para sa mga bata, ayaw nila gawin yun. Dagdag pa ng father of mixed martial arts na napakaswerte nilang mag-asawa sa pagkakaroon ng anak na parehong aktibo sa martial arts at pag-aaral kaya naman suportado nila si Aliyah sa mga gusto pa nitong matutunan o maabot sa larangan ng sports. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio! Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang kwento naman sa likod ng upcoming boxing film kung saan executive producer si People's Champ Manny Pacquiao ibinahagi ng Filipino-American filmmaker sa Star FM. May chika dyan ng Star FM Baguio. Ilalabas na sa mga sinihan sa Estados Unidos sa susunod na linggo ang boxing film na Almighty Zeus, pelikula kung saan tumatayong executive producer si dating Senator Manny Pacquiao. Ang pelikula ay rise to fame story ng isang Asian-American boxer sa gitna ng anti-Asian hate sa Amerika. Sa una ng pahayag ng boxing champion turned politician, ay sinabi nitong hoping siya na marami ang ma-encourage at ma-inspire sa pelikula sa buong mundo. Samantala, sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa direktor ng pelikula na si Chris Soriano na siya ring lead actor ng Almighty Zeus, ikinuwento nito kung paano napabilang si Pacquiao sa proyekto. Ibinahagi nito ang mensaheng nais nilang ihatid mula sa pelikula. Yes, Manny's the executive producer of the film. I was fortunate to work with Manny Pacquiao on this, and he was so supportive of this movement to raise awareness of hate crimes here in the U.S. and around the world, get people to see that this serious thing affects a lot of people. When we shot the film, we showed him the concept, or actually the film, he agreed to share it with the rest of the world. I wrote this script and I said, what if these hate crimes happen to a boxer? I want something meaningful behind that. And we were able to finish it, and now it's going to be in theaters.
Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Chris Soriano. Nakatakdang ipalabas sa mga US theaters ang Almighty Zeus sa December 2. Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabangho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italang 56 pesos 94 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 34 centavos at ang Singaporean dollar 41 pesos 66 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay pumapalo ng 15 pesos and 27 centavos at ang euro ay 59 pesos 15 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago pa tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, sa New Zealand, isang puno doon ang binansagang New Zealand Christmas tree. Ito ang Pohutukawa tree. Isa itong mahalagang simbolo para sa lahat ng New Zealanders. Sa Maori mythology kasi, sinasabing ang mga pulang bulaklak nito ay sumisibol sa sobrang pula na kulay tuwing Disyembre, kaya tinawag itong New Zealand Christmas tree. Sa ating Christmas countdown, 31 days to go bagong araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 31 Dia sa Nabilin, anda sa Ngadlaw sang Paskwa.
Saliwata, 31 na days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sa patuntunan Bombo Haray Big Time adlaw sang Webes petsa 24 sa bulan sang Nobyembre sa mga 2022. Ikapat ang adlaw sang Webes sa kaon sa bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na niya walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asalasan Wava Media nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita national. Mga balita sa luwasang pungso sa mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubeko nga mga sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Barangay Council sa Barangay Mandalagan makagamitan na sa ilang calamity fund kasunod sa nga deklarasyon sa cholera outbreak dira sa mayan na sambit ang barangay pagkatapos nga nagapositibo sa bacteria nga nagadala sa cholera ang pila ka mga buwon dira sa maya Poroca luhod-luhod. Maga-procure na sila dayon na banwas ang mga kinanglanon ilabin na ining semento para nga hindi magabalik-balik bala ang tubig sa mga bubon nga tiamo ni ginagamit sa mga pumuloyo dira sa mayan na sambit ang lugar. Maginakapod nato na karon na sipon ng barangay Paula Nieve at the same time mga pumuloyo dira sa maya area kung sa diin na gina-positibo banwa ang ining water sample nga ginapaydalom sa laboratory test. Sa iban na pang mga balita lokal, grupo sa mga manunodlo mayara sang pananawan kasunod sa ning pag-approve sang Senado sa pag-realign sang Intelligence and Confidential Fund sang Department of Education para sa masunod nga tuig gamiton na lang sa maintenance and other operating expenses. Ang Department of Education ang ilang confidential funds gina-realign para sa MOOE nagadangat sa 100 million na pesos. Initially, ang confidential funds sang DepEd gari-align kontani sa Office of the Vice President. However, ginduso sa mga senador ibalik ini siya sa DepEd pero pagagamiton na bilang maintenance and other operating expenses. Maginakapod na ito na karon na si Mr. Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Kaya tekonda sa bagay mayaraman kita mga hensya sa gobyerno nga morning in charge sa pagtipon sang intelligence report kag para sa ila kontani ang ining pondo. Pero tikon sa depend na kay balo naman ang tanan kung ano ang ila gidjaya nga problema. Sa mga balita national, aprobado na sang mataas nga panalagan sang Kongreso ang 5.268 trillion na pesos nga budget sa aton nga gobyerno para sa masunod nga tuig. Mayara sang 21 ka mga nagboto pabor, wala sang nag-vote negative 3 kag wala man sang nag-abstain. Samtang Executive Secretary Lucas Bersamin kag Finance Chief Benjamin Jokno ang gin-aprobahan na sa Commission on Appointments ang ilang ad interim appointments. So meaning sila ang lusot na sa gamhanan nga CA. Pero daw taklaro na paginigyapon para sa kaya DSWD Secretary Erwin Tulfo. Wala gihapon nakapasar banwa or way gihapon nakalampuwas. Sa baylo nga may bana direng pamangkot ang mga miyembro sa Commission on Appointments ang love life sa Tiglikom. Amo ni ang ilang ginukay. Samtang sa iba na pang mga balita national, gobyerno sa China nagapanindugan kay hindi kontandi makaguba sa interes sa iban nga mga pungsod ang pagbisita ni US Vice President Kamala Harris diri sa aton ng pungsod. Nakita nyo lang, siling sa China hindi dapat mag-damage sa interest sa iban nga mga countries ang ining pagbisita sa Vice Presidente sa Amerika dira sa may West Philippine Sea.
Samtang Department of the Foreign Affairs nagpasalig ang mayara na sila sa tikang ginahimo kasunod sining mando ni President Bongbong Marcos nga magpadala sang note verbal sa China. Kasunod ni sang pag-agaw sang Chinese Coast Guard sang ginaguyod ang object nga nakita sa mga pumuluyo o kon sa mga mangingisda dito sa may Pag-asa Island nga ginapahayag iyan ni sang rocket sang China. Sa balita international, Presidente sang Ukraine Volodymyr Zelensky nagpanawagan sa United Nations Security Council nga maghimo na sang mga tikang para nga mauntat na ang ining airstrike sang Russia nga ginatarget nila mga vital infrastructure. Sa balita sa batagal sang ginampang, pati puwerte nga pagahugyawa sang Japan matapos nga ilang ginstan ang team sang Germany sa FIFA World Cup sa score nga 2-0. Ilang ginpinahan ang 4-time champion. Apisar pa nga sila ang nagadominar sa first half sang hampang. Kadugang nga pagyan mga team sa aton sa pagabantayan kadungan sang patigayon sang mga match karon sa gabi oras diri sa aton sa Pilipinas. Sa gahiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa takang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Nagapadayon mga kabombo ang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio and Star FM. Gani magahulog na sa mga madamo nga mga entries para sa aton nga week number 1 magapatigayon na kita sang draw sang weekly draw sa masunod nga semana. Gani paspasi pa ang paghimo sang imong entries para sa aton nga week number 1 ina pagabatonon naton nga mga entries sa tubdo sa Sabado, Nobyembre 26. Kanagabato ni kita halina sa Domingo sa paglunsyar sa aton sa nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Ang aton nga entries para sa week number 1 pagabatonon naton sa or tubdo sa Sabado magasugod ang aton nga weekly draw sa Lunes. Kabagusan nga 6 million na pesos nga cash siyahan ang igapanagtag sang Bombo Radio Philippines sa nationwide. Kag syempre may bagadugang na naman sa Bombo Millionaires Club. Gani magpasakop na kay base ikaw ang aton masunod nga milyonaryo nga magabaton sang 1 million na pesos sa aton nga grand draw sa bulan sang Enero. Karamo kita dere sa mga proof of purchase nga inyo sa nga magamit banwa para sa pag-angkon sa nga tsansa nga makadaog sa nga dalagko nga mga papremyo. Yara ang Ladies Choice Mayonnaise. Ang gamitan gilamang ninyo isa ka empty stand-up pouch o konda sachet o konda label sa mayonnaise o konda sandwich spread gatila ingedya. Ang kanamit sa imong sandwich kung palamanan sang Ladies Choice Mayonnaise. Siyempre, bati ko naga, iba na ganit hagaw do hapon, no? Wala gidyaya sang pili ang pagpangape, bati nakahimo ka naman dira sandwich para isa sang kape. Yara ang Nescafe, kinahanglan nimo ang anuman ng or any 2 empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams o kon Nescafe Original 26 grams o kon Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Pwede man mga kabombo ang tatlo ka Nescafe Empty Stick o kan pack sang Nescafe Classic 2 grams kay kung na kaysa kinanglanon naman nato na kape baro para nga makabugta at the same time kapag kaya sa aton nga lawas. Sa nga gani sang mga lovers sang kape is life. Bisaway lang ko nobyo mo Harold. Bisaway lang ya nobyo. Importante baka pangape. Di ba?
Siyempre, sa aton sa mga gamit sa sulod sa nga balay, importante gid ang mabakod kag organize ang aton sa mga ginabutangan sang bayo, sang pagkaon, kag bisan mga panglaba kamo dira. Siyempre, magamit sang orokan kay magbakal kamo sang produkto sang orokan, may nakatapik ka dira nga product o sticker o kon coupon, matagan kamo sang coupon nga nakasulat dira ang tanan nga promo title sang title sang promo sang Bomba Radio. Magbayad ka man sa cashier amo ng taguon ninyo. So kinahanglan gid lamang naton isa ka product sticker o kan isa ka coupon, okay na ang imo nga entry. Sabong kami mga pagatelefon na dugay-dugay kag syempre ni gilimadula sa aton sa mga kusina sa inyo dira nga mga pantry ang Silver Swan sukang puti sarap asim magpaksiw kamo magadobo wate mo gining maayo nga para sa inyo nga ginaluto. Isagid lamang ka stand-up pouch o kan sachet o kan label sang Silver Swan Vinegar ang aton nga kinanglano na para sa inyo nga entry. Magatagban ka mo isang regalo para sa inyo sinimahal sa kabuhi. Magabisita na sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry o kan magprenda ka mo sang mga lahas sa pwede gid sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry. Sa tagsa ka 100 pesos ang ginbakal o kan ginprenda ninyo, makabaton ka mo sang isa ka coupon. So meaning, kung nagprenda ka bidra worth 10,000 pesos, so kung nagbakal ka man sa ngalahas nga worth 10,000 pesos, makabaton ka sang isa ka gatos ka coupon. Isa naman ka gatos ka entry sang imo nga mahimo kay ginakinahanglan gid lamang naton isa ka coupon sang R. Florate Pawn Shop and Jewelry. Siyempre ang panyawan, isa ka empty blister pad o kan banig sang panyawan na luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kan panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Ibutang lang ninyo ina siya sa puting sobre kag isulat sa gwa sang sobre ang imo kompleto nga ngalan. Address, edad, syempre ni pagkalipatan ng imong contact number, ang pangalan sang proof of purchase week number 1 kita subong. Kung kamo magahulog hasta sa Sabado sang udto. Syempre ni pagkalipatan nga ina siya ang pirmahan sa lower right portion sulatan sang 1-2 panalo. Part 21 ng Bombo Radio 1 Star FM, care of Bombo Radio Bacolod. Pwede ka mo nga makabisita diri sa aton sa nga studio sa CBS Development Corporation Building, Daran Lacson, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod para makahulog ka sa iyo sa mga entries. Pwede man ka mo nga makabisita sa mga tiyangge, again butangan nato na sa mga drop boxes diri sa may Syudad sa Bacolod, kagipala ka mga LGU diri sa may Negros Occidental. Sugod sa Lunes, magalawag na kita sa mga maswerte nga mga daily winners nga mga baton sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Again, gina-remind nato ng aton sa mga entry senders kung malawagan ang imong ngalan, mayara ka sang tubdob 6 lang gid ka oras. For example, nalawagan ikaw alas 8, alas 2 sa hapon ang imo nga deadline sa pag-claim sang imo nga premyo. Gani, mas mayugid kag tutok gid kamo sa 630 kHz so kon sa aton sa nga Facebook and YouTube channel para nga kumalawagan ang imo nga ngalan makahimos ka na dayon kadto kadre ay din na kamo siling nga tekaron lang ko dugay-dugay kay basi malipatan. Ay kung hindi ka diri makaabot sa sulod sang 6 ka oras, bawion na bon ang imong premyo, ihatag naton sa masunod ka nga winner kay magabunot na naman kita sang replacement sa sining wala naka-claim sang premyo. So kanugon gid kung ninyo ma-claim ang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Subong nga dan kamahal sang tanan nga mga balaklon, yadi pa ni importante lang gid sa aton ang kapisan. Sa aton nga grand draw, magapili kita sang 4 ka mga regional winners. Magahalin isa sa National Capital Region, isa sa Luzon, isa diri sa Visayas, kag isa man sa Mindanao. Sila ang magabaton sang tag 50,000 pesos. And the grand prize winner naton magabaton sang tumataginting na 1 million pesos.
pila na nato ng milyonaryo ay ka-75 na ang milyonaryo sa mga promo sang Bombo Radio Philippines nga patigayon no ng aton sa Grand Draw sa Enero 21 tuig 2023. So, sa liwat para sa mga entry centers naton, batunon naton ang inyo sining mga entries hasta sa alas 12 sa Udo sa Sabado. Sa Lunes, magsugod na kita sa paggalawag sang aton maswerteng mga taga-daog halin sa Lunes ang aga sa maghapon o kung na maggabi. Gani sa liwat, ato na sa napagapangagda sa inyo, paspasid, amuha pa ninyo paghulog sa entries because ang ato na sa mga sekreto dahil sa promo sa Bombo Radio, ari ng inyo sining mga premyo. So, nagtawod na lang ang ginahulatan sini o kan mga winners. So, importante lang ginadari kapisan because the more entries you send, the bigger chances of winning. Kani good luck sa tanan, good luck sa inyo. Justin 9 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pinaagi sa deklarasyon ngagin pagwa sang Bacolod City Health Office. City Health Office Advisory Number 2 Series of 2022 ang gendeklarar sang CHO ang cholera outbreak sa Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Article 2, Section 15 of the Constitution provides that the state shall protect and promote the right to health of the people and instill health consciousness among them. Whereas, based on the water samples collected by City Health Office Surveillance Unit for Research Institute for Tropical Medicine as part of surveillance activity, it has been found out that Dagwell 1 at Purok Luhod-Luhod and a Dagwell at Purok Ipil-Ipil, both in Barangay Mandalagan, yielded positive of Vibrio cholera bacteria. Whereas on the most recent report that there has been 2 positive cases of cholera infection at Purok Luhod, Barangay Mandalagan. Nakaibalo naman nagkitangang cholera ang ginatuga sa pag-inom nimo sang tubig o kan pagkaon nga kontaminado sang cholera bacterium nga nagaresulta kag infected person nagasufrer sang severe diarrhea kag mayara pa sang pagpalanuka. That is why pursuant to the provision of Section 7 of the Republic Act 11332, it is the recommendation of the City Health Office for the declaration of cholera outbreak at Barangay Mandalagan, Bacolod City. So, ini ang gideklarar sa Gaton Officer in Charge sang City Health Office, Dr. Grace Tan, nga nagadeklarar banwa sang outbreak sang cholera sa Barangay Mandalagan effective immediately. So, meaning ini siya ang nag-epekto kahapon Nobyembre 23. Kaya kahapon manigin na pagwa ang ining cholera advisory, City Health Office Advisory Number 2, Series of 2022. Sa ringa diri sa punong barangay, magasapol agilayon ng barangay council, magabakal sa mga kinanglanon para mabulig ka ng mga pumuloyo dara sa may Proklod-Luhod, Prokipilipil, kay man ng komod sa ning obserbasyon ang tubig balang nagamit na sa mga pumuloyo. Example, labi magapanglabas sila o kung iba na pang mga aktibidad sa dara manghinaw sa may duta balang lapit sa bubon, nagabalik man gyapon ang tubig sa bubon. So, wala gid daw. So, hindi malayo ang posibilidad nga tiini siya ang makontaminar. So, dapat masimentuhan ang palibot sa bubon para hindi magbalik-balik ang tubig nga mahigo na. At the same time, syempre panawagan sa mga pumuloyo, let us be responsible kay ato nini siya nga ikaayong lawas. Direkta sa may Proklod-Luhod, Barangay Mandalagan, kumusta dara? Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Yes, Bomberlin, live katitrusupong sa Purok Luhod-Luhod sa Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kung sa diin, nariko diri sa tupad sang isa ka bubon nga may ginhalinan, no? Sang isa ka kaso bala diri sa Purok Luhod-Luhod. So, subong Bomberlin, padayon nga ginagamit ining tubig sa pagpanglaba. Kahit yung mga utod kita diri nga panglaba. Dason sa ila man sini nga mga kinahanglan, no?
wala lang galing niya ginainom, no? Kagati sa kadto daton di nagligad, nakita taman nga gintinloan na di or ginbubuan sang chlorine. But after that, wala na to nasundan according sa aton nga residente diri nga na istorya ko. So, aton kamustahon ang isa diri ka pumuluyo si Nanay Conrada Fajardo bala, no? Kung kamusta ang ila sini nga paggamit man sa bubon kag at the same time kung mayara pa bala nga nagabatsyag diri sang pagsakit sa tiyan o kung sang diarrhea, no? So ari si Nanay Fajardo o kung Conrada Fajardo. Nay, good morning. Like kita sa Bombo Radio Bacolod. Morning. O punta si Bombo Early, no? Kag ako si Bombo Grace. So Nay, kamusta diri ang inyong dagwel o kun bubon, no, sa pagkatapos to bala hulog sang chlorine, no, pagtapos to limpyo. Kamusta mga tao diri kag ang mga upod mo diri sa balay? Okay na kami yadi. Wala na kami kabatyag sang mga sakit yan, mga ano. Okay na kami. Di mayo gid. So ang tubig sa bubon ginagamit niyo na gid sa pagpanglaba kag sa iban pa? Oo. Gamit naman sa laba lang kag ligo. Sa pangugas sa pinggan? May tubig na kami nga ano, sa nawasalin. Mo Grace. Yes. Pungko kada besa tubang ni sa tupad ni Nanay. Oo, mapungko na lang ko Bombo Erlin. Para nga libudlay ka Nanay. Oo. Sa nawasag na din Nanay? Nagasalod lang kami da kay nag-ano man sila nga kung nabudlayan kami dis tubig, kuha lang nito sa ila. Sa papangugas. Oo, pangugas pinggan. Pero subong ka sa pisa kung wala kami nakukonta, hugas mo kami. Okay. So wala lang kamo diri galing ka kuya pang inom yan. Wala. Gabakal gid kami sa mineral water. Kamusta na to ang nagbatsyag? Wala na gid. Okay na. Oo, nakahuli na sa iyo. Oo. So kalabanan diri sa inyo kag didto bihong area. Diri nagigakwa tubig balik ta. Wala sila gakwa dis tubig namon. Kay may mga bubon man sila dito mo. So pila digay ka balay ang gagamit sa bubon? 16 diri tanan. Palibot 16. Ka pamilya? Wala. 16 ka pamilya? Oo. Kay may mga lumon-lumon pa na sila, mga kabataan galumon sa ila balay. Kay sobra gid ya. Pero ang mga balay lang 16 kami. So pero sila nagpakot-kot silang bubon. Yes, Bombo Erlin. Ang nagpakot-kot sang sinang bubon sino? Sino ang nagpakot-kot sang ining bubonay? Akon bata. Ay mo bata. Kay Bumba ina sa una. Pagkaguba sa Bumba, way naman ginakayo bala. Oo. Ati nagingkot-kutan na lang sa bata ko. Okay. Pero may simento ina siya sa dalo, Bombo Erlin, ining bubon. Pila na siya katamburong? Pila katamburong ni Nay? Duha. Duha katamburong, ano kakadalomon? Ano or pila kang kadalomon sini? Ang butoy lang ko nakaano kung pila na basta kay subong na ato na dalong tubig, lapa pag ginastaw. Oo. Kay kung magkutkot da maglimpyo kami, pasagahan namon. Dari na siya kay takas kay na way nahangin sa dalom. Nahangin ang ginawa. Ginawa. Dalom-dalom siya Bombo Erlin. Sa i-compare ta sa iban nga bubon, mas dalom ni. Mas dalom ni din. Oo. Wala ka kaubsan kung summer? Wala. Wala, again. Wala. So, ang wala to isa kaldaw, no? Nga wala ka mo kagamit. Kay chlorina. Saan naman ko chlorina na? Kada ko 3 ka bulan. Every 3 months. Yes, po Berlin. Tigari nga gimutangan to sang chlorine, ubos na to Bombo Grace. Ang gimutangan to sang chlorine to? Or ang inyo ang ubos na to? Wala na dili, no? Ginubos gito? Ubos gid. Oo, kay ti. Ano lang man to Bombo Erlin mo? Nahubas naman to ya. Yes. Nahubas na to. Oo, nahubas na to ay. Bago naman ang tubig. Oo. Away man to maghubas. Sige lang na. Oo. Pero ang nabutangan to sa chlorine, Mama, kitidugay na. Siguro wala na gid na bisa na bala, no? Sa Tagalog pa. Bago naman na. Correct. Kay sa gubod naman to nila mo. Baling katimba-timba sila dira subong. Gatimba-timba ka mo subong nay. Oo. Gapang laba man diri. Oo. Pwede ba na yung panglaba pero hindi lang nila pag ihugas ang pinggan, correct no? Oo, sa lain sila nagkakwa sang panghugas pinggan subong. Nay no? Oo. Sa diin ganito.
Sa dira man lang sa mga panahon. Oo. May kung sila, may basiwa sila doon. Okay. Tapos magtig-ang lain man niya, mineral man. Mineral yan. Okay. Oo. So, ang ang barangay council or ang mga tao barangay inspect nga nagbalik pa diliwat. Uy naman to sila kabalik si Wala na. Barangay Matapos captain. nila nga matabunan Oo. kag na-open yun na balik liwat inyo paggamit, wala na sila nakabalik. Wala na sila kabalik. Pero kalabanan nga Pambaerlin. sa gobadera, ano man, gakwa man lang sila o may nagapanglabadera sa palibot? Kalabanan di nga sagob no. Diri lang no 16 ka pamilya. Bali dira lang sila panglaba kung manglaba sila o kung sagob pag sila. Kung buta ko ni damo kami panglaba, mabuta na dito na lang sila panghabon sa ilabalay. Gakwa lang nga di sila. Kadto lang na di dalon ilang mga hinabunan kag diri bunlawan. Dira na lang nga pamunlaw. Ti mga sa isa kadlaw pila man ang panglaba dira, ang pamunlaw da. May pulo kami. Kabuta na din pulo. Dito lang ang iban dito lang panghabon sa ilabalay kag mamunlaw lang dito. Wala man kakaubsan. Wala. Pamunlaw. Oo. So meaning, may possibility gyud kabalik-balik ang tubig dira, di ba la? Yes, may agad posibilidad bombardier bisan mataas-taas niya siya. No, ang semento dire nakapalibot pala. Gahunob na siya sa duta mo. Oo. Hindi ka na malikawan. Pero dira Nga may mabalik siya. nagalabaw, bisan isa lang niya ka tamborong. Malantaw bi kami mo Grace. Thank you kay Nanay Conrada. Thank you gid na ya. Malantaw kami diyo. Sige. So, ari siya Bombardier. Ang bubon. At least mayo dira kay may nagalabaw pa yang nga tamborong bala. Ay banabi tupong lang gid sa duta mo. Amo gid. Ari Ang yati tamborong mga nilabla. sobra ko isa ka metro. Oo. Sa kametrong Isa labaw. ganyan katamborong mo Grace. So at least daw was Yes. safe siya ya bala. Kay isa ganyan katamborong ang nagalabaw ya sa duta. Oo. Tapos labot may semento gid ya sa ground bala. Bombardier, no, hindi siya malutak gid. Kag diri sila pwesto para magpanglaba. Kag isa pa lalabyan man nimo sang mga tawo diri. No, going outside na. Safer pag gini siya tani kung mayara sila jetmatic pump pa na bala. So hindi na yan timba-timba. Pero problema naman kung damo yang mga pabalay nga nagagamit na bala sina kung maguba na gapapatod lanay na kung sinong makayo. Kiti kumon siya mo ginausar gid sang pila ka mga kabalayan unlike sa iban diri nga mga dug wells or bubon para lang sa sulod sang ilang panimalay mo na budlayan man ang barangay magbutang sang chlorine Bombardier kay tiila gid mismo mo wala sila gamiton kung matabunan na bala for 24 hours nga hindi danay pagamiton once na hulugan mo chlorine. Timan sig may timba man sila gali no? Ano ni Yes, man? meron sila sang timba. Ano na duwa kung isa lang katimba da? Tantawan ko Bombardier. Bali duha kabilog duha. Oo. Para pwede magdungan na sila. So, mula ni galing kay tiko na kaysa kung damo gagamit sang bumbang na dasig man lang siya maguba dason magkayuhanay na gani. Di mo na balan kung sino makayo. Kay kayo hunto sang isa baga dugay-dugay guba na naman. Dalo man gali no? Be matamo tabe. Sige. Matamo kami ha. Okay. Ara sa Bombardier no. Maligos ta tayo. Maligo ka? Oo, maligo siya kung no. Sige. Bugat? Bugat? Ako na guro, isa lang ni makaya ko. Lalo man siya guro, sobra ni 5 katamborong. Posible. Pero in fairness matinaw mo Grace. Yes, matinaw. Halin pa sang naligad, nga nagkadta dire. Matinaw gid siya. No, compare mo sa iba niya nga hindi klaro ang tubig once magantaw ka lang hari sa babaw. So karon ang ining declaration ano plano subong sang barangay council sang barangay Mandalagan?
Yes, Bomber Erlin, according kay Kapitan Paul Anieve, no, sa Barangay Mandalagan, bali magamit na sila ng isang ilang calamity fund kay ti subong daan adlaw mapabangko ko no ining kapitan, no? So once makuha na ang kwarta ti ano na siya, mabakal sa mga kinahanglanon nila, mga bulong bala kag ti syempre sa mga galamiton man sa kada bubon kay ang iban nga bubon wala pa na semento, no? Or amo na tupong bala sa duta, ti dasig lang manhan ka tubig mabalikan sa mga use na nga tubig. So, ma-meeting, masalakay ka siya nag-meeting na sila. May isa ka tamburong bala sa babaw. Yes, oo, may isang katamburong. Kahit sa data, Ma'am Erlin, sa Barangay Mandalagan, may ara sang 36 ka mga purok, no? Kag 22 ka mga subdivision, kag ti sa 36 na ka mga purok damo na didaan niya sang mga bubon. Yung sa mga subdivision may ara man ko, no. So nagmeeting na ni sila sa pag-declare bala kagapon pud sa mga barangay kagawad kag iban pang ara sa barangay na na nila napanuhan nila kung ano nila himuon kag sa subong adlaw ma-meeting man sila sa gihapon kay para nga matuldukan ni bala ang outbreak. Mga more or less 5 to 6 ka mga persons ang nagbatsyag sang diarrhea, so baklan pa na sang mga bulong kay siguro may pa nga mga persona nga nagabatsyag sa gihapon. Kag duha lang ka mga purok out of 36 ang mera sang kaso, Bomber Erlin, tag isa-isa purok luhod-luhod kag purok ipil-ipil. Sa iba naman nga purok wala man, pero para i-assure gid, no, tanan na lang nga mga bubon sa kada purok ang ila sini nga tagaan or butangan bala sang mga chlorine nga kung ano pa nga pangtinlo. Kag ang ila pagid nga water filling stations may ara sang more or less 15 ka mga water filling stations kay wala man ginagamit pang inom ang tubig, no. So imbestigahan, no, checkeron aning mga water filling stations para makasigurado kid except sa isa ka water filling station sa Barangay Bata may gakuha na ako, no. So i-check na nila sa Bata naman, no, mo-coordinate sila sa Bata, Barangay Bata, Bomberling. Okay. Bomberling, pamatian ta si Kapitan Paul Anieve sa Barangay Mandalagan. Subong may declaration naman si Mayor kagapon. So pwede ta naton mausar ang aton yung calamity fund. Oo. Ito ang mga makasubong na adlaw nga gahon ko gid kay ko nga makahingagaw ta purchase sa mga kinanglanon ta parehas sa chlorine, medicines, antibiotics, orisol, mga cement ta para sa aton nga cementing of dug wells kag mga dilapidated bala ng mga artesian wells. Ay nagabalik-balik ang tubig, so isa man na. So tapos kung hindi tagin mo ni madali pero adlaw-adlaw i-workout din namon. Purok per purok sang guro amon nga Tapos kung may meeting ko sa mga purok presidents this morning nag-call kami emergency meeting pero kagapon nag-emergency meeting ng council. So damo man sila mga proposals. Medyo paano na subong i-workout ko ginasubong nga adlaw hasta buwas hasta sa Sabado sa Domingo kung may time sige yon tagin ni hasta na madula na ning ang kolera kag ang mga diarrhea diri sa barangay. So masingit pagi ko da sa sa mga refilling station. Nambal ko naman to kagabi kadtuan na namon karon upod sa mga kagawad niya tanan man niya kagawad niya na invite ko man sila kay para nga kung damo bala mas damo ka mo makadtuan. Oo. Kapila ka mga purok dira sa Mandalagan gani? 36 ka purok, 22 ka subdivisions. Okay. Sa mga purok, ano nga purok ang nagpa-outbreak sa inyo dira? Ning duwa man lang ang may kolera nga dagwel. Dagwels duwa man lang ludluhod sa gipilipil. Oo. So, pero okay na ang mga pasyente, ang mga nagbatsag. Ang patient nila, nag-suffer sa amo na diarrhea. Ang nakalabanan, diarrhea, nag-vomiting. Amo na siya. So, so far, na-address naman ang ila na concern. Oo. Subong, ang concern naman sa mga dagwells, hindi na tayo mga tagumpin sa ubuson, ni
mga willing nam la kay iban kung kisa compound tila man kag nang well maintained Manila so ga-refuse sila kay tungod nga isa kadlaw madulaan sila tubig kung kisa ang ilang area bala hindi pa malabutan sa may mga portion gid nga hindi kasulod ang salakyan sa mga poroks mo. Hindi wala kasulod ang Red Cross. Salamat man taga-bulig mo ng Red Cross ang prime mover sa nangligad ng bulig man si Mayor Albe. Nagapadala man sa representative siya, ang City Health Office, Dr. Tan, padala man siya ni Dr. Hinsuli. Daw, tanan-tanan, joint effort lang, mga barangay officials, ga-cooperate mo ng mga pumuluyo. Para sa pagid sa inyo sa Bombo Radio na aton nga information dissemination, disseminate sa inyo. Pasalamat ito sa inyo. Kapila gid man ang mga nagbalalatsyag nga kasang data estimated mo lang. Ang positive lang dito last time. Ang duwa man lang kasi isa-isa man lang mo. Isa-isa pero ang nagdiarrhea ning sa data tadi na more than 5. Pero diarrhea lang to ya. Kaya takabalo gid kun dito gid naghalin kay wala na sila nagainom tubig sa Dagwels bakal ni sila sa mga refilling station. Pero wala ya casualty di bala? Wala kaya. Ano ang nagpa-outbreak sa inyo ang barangay kap? Say mo lang be. Kaya kung ang ila lang ang mga feces na wala na positive na sa E. coli because sa ibang tamay hindi man kita natin ma-deny may mga stagnant water tamo tapos ang atong Puso Negro bala nalapit sa bubon, lapit sa bomba. So tiga labutanay na gurong ilang ang mga hiko sa dalom. Kaya mo siyang pagit sang sang climate change pagid. Isap na gaulan, bilang gainit, daw mo na bala. So, mga bakterya na nagkakabuhi. Okay. So, bali, ang duha ka mga kaso, halin ang isa sa luhod-luhod, ang isa sa pilipil. Okay. So, pila naman daya ka refilling stations ang ara sa inyo? Ang according sa record, 15 ka refilling station. Pero ang iban bala nag-alsada sila bala sang tubig sa parehas na sa Montebello, Gabakal, da iban. Tapos may mga gina-retail nila. Ginaginansyahan Manila, daw business Manila. Di na Montebello, kaphaw? Montebello, bata na siya mo. Okay. Sa area sang Abcasa. Water refilling station na na? Oo. Pero ang diri lang sa Mandalagan, mga almost 15. Okay. 15, no. More or less 15 na siya. Na-check na siya ni Kagawad. Sampil. So I work out yun nga ma-check tanan ang mga water filling stations. Pag ang sa subdivision or sa mga private na nga bubon, sugot man sila nga check upon or anhan nyo ilang nga bubon this time. Ang iban sugot sila na i-check pero i-close mo siya. Hindi sila kay tungod niya wala sila alternative na source ng water. Okay. So layo iban mo parehas ng kasa layo na siya may mga sapat na sila kung isa napainom na sa ila sapat sa mga livestock bla. Tapos gina-flash nila sa ila na tapos ginapamunyag mga muna nga ginausala nila pero amo na yun nag-inform kami sa ila nga kung in kaso gid nga alang gid sila pwede pabukalan gid nila tubig boiling of water isa man na sa mga tapos ang waste segregation subong kita ta naman ng basura tinguhaan tagid na mamatamat lang isa lang gisilog ang dump truck kasubong sa barangay Mandalaga na working pero wala ni sa mga private ni nga mga bubon ang nagbalalatsyag kap no wala may nang sa private na sa kay compound na siya mo ila na siya compound ang sa Pilipil yan, ito yung private, ang bubon nga may kaso. Sa Pilipil, mo ng compound. Ang dito sa may lod-luhod, amo na siyang daw public na ginagawa. So, ang isa gali ka kaso, compound na siya nga private. Pero sugot sila. Sugot sila. Okay na. Nakuha na to gapo, na-chlorinize na to gapo. Okay, sige. Okay, may ka nasugot sila, Kap. Sige, Kap, anong katapusan mo nga mensahe sa mga taga-barangay Mandalagan? Sa taga-barangay Mandalagan, good morning sa inyo tanan. Salamat sa mga sa kooperasyon sa aton mga kabarangay. Kagkabay pa nga kamo na lang halungan yung kitang inyo nga mga kabataan kag mga lula tada kaya mo na silang vulnerable sa disease. So kami sa barangay lang kami sa pagsuporta sa inyo.
Okay. Bamo Grace? Yes, Marlene. So, tsak bagay nakabal ni Kap, kada isa sa aton mansinghalo nga nalanggid. So, kung nagaduda sila, hindi na pwede masabaw sa mga tinola nila o kasang ginaluto nila, magamit na lang gidya sang purified water. Yes, Bomba Erlin. Kagati sa mga water filling station, so dapat sundon gid ang mga ginapa-requirement sa ila, no? Kay hindi ta masigurado man, no? Kasi balakis gahalin man dira, no? Kagati ang mga autotadaan niya dira gid kakuha sang pang-inom nila kag pangluto. Kung nagaduda man gyapon, bisan na halin na sa water refilling station, inito na lang gid ba mo Grace? Yes, para sigurado gid Bomberlin layo kita sa cholera or sa ano man dira nga sakit. Oo. Sige, ba mo Grace, bote sa dyan ang labhanay daw. Thank you gid, ba mo Grace? Yes, Bomberlin, live kita dire sa Purok Luhod-Luhod, Barangay Madalagan. Ini si Bobo Grace din na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labaton. Kadara sa Maya Purok Luhod-Luhod na Barangay Mandalagan ay isa sa mga ginakuan sa sample mga bubo na dara nga nagpositibo sa bacteria nga nagadala sa cholera. So mansig halong lang gid kita tanan kay iba na diri mga mild ang symptoms nila, iba na gani wala. And pwede nga matreat successfully sunod sa World Health Organization gamit lang ang oral rehydration solution. Pero ang iban na ginapabayan lang, ang cholera is an acute diarrheal disease that can kill within hours if left untreated. Ginabanta sa mga researchers nga kada tuig mayroon ang 1.3 to 4 million cases of cholera. 21,000 to 243,000 dari ang napatay bangod sa cholera. That is why pertegay ka importante ang provision ng safe water and sanitation sunod sa World Health Organization para nga ma-prevent kag ma-control ang transmission ng cholera kag iban na pa nga mga waterborne diseases. Kaya ini inang ma-dehydrate kabala, so perte ka delikado abo nang kon kamo dira nagabatyag sa nga loose bowel movement o kon diarrhea kamo, mas mayo gid nga magpa-check sa doktor, ilabi na kon daw pila na kadlaw nga mo da inyo nga ginabatyag. 45 minutos sa nakaligad sa tanang sa 8 sa aga. Pagbalikan nato ni Soryantang confidential funds. Kaya desisyon sa mga senador i-realign ang ining confidential funds sa Department of Education and other agencies sa ilang maintenance and other operating expenses. So kung MOOE sang gamiton ni siya bilang confidential funds. Kay dako naman ang pondo sa Office of the Vice President, ang ilang confidential and intel fund nga dan na tunga sa bilyon na pesos, 500 milyon pesos. So subong sa decision diri, gamito na lang ini siya para sa MOOE rather than himuon siya nga Confidential and Intelligence Fund o kon CIF. Istoryahan ta sa pagbalik sang Bobohanay Bigdan. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang na naman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa
makatulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninisang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi rigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog.
Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw ukon mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat ukon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines. Mayara Manoto sa nakaligad sa Tanang Alason Wada Saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa panatunduran bumuhanay big time. Kabukusan nga syanto sa tayado sa milyones sa pesos ang confidential kag intelligence fund ang ginari-align sa Senado para sa maintenance and other operating expenses. Kaya Senator Sani Angara, ang chairperson ng Senate Committee on Finance, ang ining pondo pwede na lang ini siya magamit sa MOOE sa baylo nga mangin confidential and intelligence fund. Ang mga masunod damo ni ang ginari-align bilang MOOE na lang, Department of Foreign Affairs of 5 million pesos, 19.2 million pesos para sa Department of Justice, 2 million ang ginari-align para sa Department of Social Welfare and Development. Iban pang mga executive officers 6 million pesos. Sa Ombudsman, 20 million pesos. Kag sa Department of Education, 100 million na pesos ang ginari-align ng confidential and intelligence fund. Kaya kung madumduman naton, 150 milyones pesos ang ginapangayo ng confidential and intelligence fund ni Vice President Sara Duterte nga muman ng aton suling Education Secretary para sa Department of Education. Tesiling nga nila, ining tanan nga mga realignment within the agency, ginhimo ini siya within the agency, kaya hindi man nila gusto nga ma-deprive ang ining mga hensya sa nga pondo, pero sa baylo nga mangin confidential intelligence fund, ginhimo ini bilang maintenance and other operating expenses. Initially, ang 100 million pesos nga confidential funds ang DepEd ang ibutang sa idalom sa Office of the Vice President nga ilang MOOE. Pero ang aton sa nga Vice Presidente maning aton Education Secretary, tisiling ni Senator Risa Ontiveros, itisaylutan na lang na ibalik naton ang pondo sa DepEd pero bilang ilang maintenance and other operating expenses. Ilabi na sa Healthy Learners Institution Program. Tegen baton man siya ni Angara and nalakip na kaya aprobado na ang ato na sining pondo. Kung pwede ma-align na to siling ni Ontiveros ang nabilin nga 50 milyones pesos nga DepEd Confidential Fund para nga ma-support ang Healthy Learners Institution Program.
Pero nag-compromise man si Angara kag nagsiling ang 20 million igari align naton para sa nasambit nga purpose. Ang ibilin naton sa DepEd para sa ilang confidential fund is 30 million pesos. Yara sa piyakal din ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, Mr. Richard Hilangre. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Mayong aga Bombo Ernin, kaga sa tagpalamati sang radyo mayong aga sila. Dawa na pamatian man na diri sir ang hingyo sa yara sa Education Department nga kun makapainad dira orning 150 million pesos nga confidential fund. Imbis nga imuon siya nga confidential intelligence fund, magamit na lang siya sa MOOE. Kahit mo na ginaprobahan sa mga senador, kahapon na siya aprobado naman sa third and final reading ang ato ng sining national budget. So meaning, nadugangan pa sang 100 million pesos ang maintenance and other operating expenses. Anong views ni mo diri, Sir Hilangre? So we are very happy nga after much clamor coming from different sectors, especially also from our lawmakers, sa aton nga Alliance of Concerned Teachers and other agencies, no? Finally, ang intelligence fund na ibutang sa MOOE, so gina-welcome ginato nila kay iway ka maging panilagan niya sa taga-DepEd dira kay kung gusto mo yang mga information ang mga school officials, ang mga taga-division will readily give as long as iway man sing na-violate na information act or nga mga kasuguan. So, why nakakinahanglan nga you will hire spy agent kag panilagan mo gid. So, it's good nga ang 100 million will go to the MOOE. Kay kung sa bagay, ang MOOE subong sang aton nga mga schools, tama gid kakulang Bombo Ernin, no? So, kung i-divide mo gani uro sa tagsa ka tao, dira, mga teacher, mga estudyante, kada isa, daw consistent kini nga sa mga school nga na-assign ako, ang bilog nga tuig nga MOOE gina-divide kung pila na ka estudyante, pila ka maestra, kag pila kada adlaw ang daw spend abi. Almost 5 pesos lang gina siya, no, kada isa. So galing kay tikon tipunon mo silimod ako dako. Pero right now, ang gina-claimor sa aton mga teachers sa school principal, the biggest bulk of the MOE will go to the electricity kay nagdako kayo ang taas ng electricity. Meaning hindi mo ni siya malikawan kay bayran ng electricity. So kung dako ang bayran mo sa electricity, you have no programs and projects anymore for the good of the students. Kung may ara gid man, kung palagasa naman sa Department of Budget and Management nga dugangan ang MOE. But right now, ang MOE namon niya hindi niya kaigo, so dapat mga kinalanon sa eskwelahan kay nag face to face na kita. So iningan news na ang 150 million, ang 100 million will go to MOE. 30 million, may bilin pa indali nga 30 million for intelligence fund. So we hope nga madugangan pa ang budget sa MOE sa aton nga mga schools. Kay kadamo pag isang pagkinahanglanon sa aton nga mga teachers kay students nga dapat din nga finansyahan sa aton nga gobyerno. I think iban lang ang mga Asian countries right now, nag-spend sila 6 to 12% of their gross domestic product or gross national product to the education. So whereas ang ato niya, though 3% lang gid siya, the biggest part of that will go to the salaries and benefits sa mga teachers. Ang gamay na lang yung makadto sa aton ng mga projects sa eskwelahan para sa kayuhan gilya sa aton ng mga estudyante kag mga teachers mismo Bombo Ernin. Sa mga hindi familiar, sir, when we say maintenance and other operating expenses, abaning pondo ang ginhatag sa inyo sang national government through DepEd, dason gastuhon ninyo, sir, no, sa anuman ang para sa operation sang school? So, amo na siyang monthly operating and maintenance expenses na ginahatag, meaning mga suga, electricity, ang tubig, kung may gwardiya kadira. And then, ang mabilin dira sa mga daw dapat nga bayran mo kada bulan abi, makuha ka na may programs and projects na natin. Ang school, school planning team ina nagaplano, anong kinahanglanon sa school.
So may plano kami ng school improvement plan for 3 years. Ginabutang na tanan ang daw gusto nga matabo sa 3 ka tuig. Mga pagpakayo, kung ano dira nga project pagid nga para sa estudyante, sa mga teachers. So ginakuha na da sa imuwi, kung daw kadako bla sang imo nga damgo or mga projects, tapos pag usisa mo sa bank didto, ay waay kwarta kay ginbayad na lang iya sa mga legal nga mga bayaran kada bulan kay hindi ka na pag-go away mga electricity, mga tubig, mga kung may janitorial ikaw dira o kung mga gwardiya. Gamay na lang gid iya mabilin sa project. So meaning ang inyo nga ginhimo nga plano, school planning team for the next 3 years hindi daw mabitin bala Bombo Erlin kay kanami sa inyo mga dalamguanon kag plano tiway makamukwaan ti tudlo lang kamo kung isa sa stakeholders ti may DPD order man si Secretary Sara Duterte nga magluwas sa school board hindi na iya magkadto sa mga politiko kag magpangayo kayo. So Hindi na pwede siya bang solicit. hindi pwede ka solicit match sa parents. So kung gisati without daw gina-define ni sa mga teachers puti kulbaan man kay basi la maakusaran kaya nga nag-defy ikaw puti. Why nagid pang kinahanglanon ang classroom or ang eskwelahan ting kadto sa principal why masamahatag kung kulang imo So gakabitin ang proyekto nga para gid sa mga estudyante kag para gid sa school in general Bomberlin kung kulang ang imo. Ano ni siya, sir, ang Healthy Learners Institution Program? So susubong way pa na makaskade sa amon pero ti ang gina-permi nga ginakuan sa amon mga psychosocial and then ang health sa aton nga mga kabataan. So way pa na namon kung ano ginakaklaro ang gusto sa aton nga DepEd. Minimum health protocol man na permi ginakuan sa aton, permi nga ginahambal. Pero ay pa na makaskade sa amon kung paano ina nga i-implement. Pero kay as usual daw ay manggalain na dayang programa sa DepEd kay basta sa mga health ara kita subong ti ang aton nga City Health naga-campaign sa against sa cholera ginpatawag man nilang aton nga mga principal, mga school nurse naton nga makampaign ang kantin ginpang-check man diri sang City Health. So gakuan kita nagapaabot kita nga ti para man nagyapon sa health physical kag psychological sa aton mga kabataan Bomberlin. Kay may nabilin na gyapon na sir nga 30 million na pesos. Sini nga sa iba nga mga senador pwede pa man iniguro because kung kay sabi sa mga kabataan bala nga ginagamit sa mga ginikanan nila o kaniban man niya nga tawo nga magdadala sang illegal nga droga dason sa gwalang sang eskwelahan ang pagtabo kung sino man to ang baligyaanan nila. So far ano diri sir may point ba ni siya sir no? Ati kung iniya dali man na padakpan ang mga kabataan kay diri mismo sa aton eskwelahan kini taladakpan kita diri nga muna na iya galing family enterprise nila kay pagkadakop mo sa bata kung underage makuton din ang ginikanan at sa prisuhan duwagin. Tawagan mo kapitan, ting kapitan nagakuan man kaya karakter na siya. So do ikaw mismo nga school principal, teacher, ano ko ni man, din ko ni siya daloon, pasa mo sa DSWD, okay, masolve nila kadali na, pero we want long term. Kaya kung kisa ako ining mga kabataan in conflict with the law, daloon mo da sa mayari kita nga kuan mo. Daw prisuhan man sa ila pero daw di kaya sila nga parehong sa prisuhan da. So we hope nga ma-accommodate inadira sila kay daw ga ginutok lang sila we heard nga they have still their own future. Ti karon kun daw kaprisuhan gid sa dating maluoy man kita sini sa ila kay they are still under 20 years old. Correct. We cannot assume kaway-waay na gini sila. So, mandamo ka sa mga maayo nga tao sa subong sa kalibutan nga sa una, di man mapuslan ang pangabuhi pero kay may intervention nga natabo sa nagapalangga sila match sa aton nga mga teachers kadamo sa mga testimonies nga because of that, lab nga wala makita sa balay, nakita nila sa eskwelahan, nakapaliso sa ila panghuna-huna. So,
The same with us right now. Kung may madakpan din man, kung daw medyo ginapan man sa aton na school discipline, ini siya vlog, pamaligya ini, overage, police matter na niya. So kung daw medyo underage, pwede pa DSWD, pero ginapanilagan man, kay basit lang inausar mo lang sa sindikato. So we cannot afford nga sa kaluoy-luoy talang kung isa, damo sa makontaminate. So gina-balance na naton Bugo Erlin, and then kung daw makakontaminate, naging man siya tudo, pwede basic modules na lang siya kaysa ng previous school naton may ara nga ginabit-bit sa jail guard sa aton mo tay sir nang ini siya bla maluya gid mag-eskwela at nakapatay ini siya sir na preso na ni siya kaling kay daw ginparol na mo nang eskwela na di siya sige na briefing na dato dayon ng teacher nga ini siya nga estudyante hindi niyo ni dayon pag-akigan kay nakapatay na ni siya. Ato nag-graduate man to. No? So we hope nga may mga estudyante kita nga nagapalapit mo sa una amo ko ni sinyo. Subong ti din ka na to, subong to tiga baro baligya. So nagbag-o man ng Berlin. So kung may intervention nga proper, makita nila nga somebody is caring for them, medyo makapaliso plus nila pangunaw-na. So we hope nga may hard man kita nga line pero much nga embracing gid pag tatag gid sa gusto nga magbago kag gusto nga mag-eskwela Burden. Anyway, sir, ning mga nagadoso sang illegal drugs, yara man ang PDEA and the Philippine National Police for the monitoring mo. So, okay man kay at least naman man ang mga senador, anyway, ara man sa ilang power kung i-align nila o kung nabuhinan nila. Kahit sa tutuod ganyan nga problema sang DepEd, no need naman na yung intilanay, dira. Oo, ay na kinahanglan kay ang intelligence pa niya tagtanaya sa mga agencies nga nagapanila gid ya productive ang ilang hulag. Hindi na lang diya sa eskwelahan kay sa eskwelahan dali na di sila madakpan kay sa 40 o 50 basta tutukan sa mga teacher. Ang gina-check ng background nila mabakilala sa aton nga mga teacher Bomberlin. Pag bisan kadamo sa mga estudyante, our teachers are already very expert in knowing who among their students are engaging in such kind of activities. So ginahutik na nila sa discipline sa principal. Pag eventually madakpan din na sila yat, why na kinahanglan nga i-intelligence pan natin. So, ang kinalano natin yung mga support kag para sa kayuhan sa aton yung mga estudyante na tangible dayon bala sa sulod sa eskwelahan do Berlin. So, yade pa ni sir, bisan 100 million na pesos pero okay na lang na sang sa magamit siya into as confidential funds rather nga hindi daya ma-audit sir mo. Oo, mga Berlin. So, kabay pa dugang-dugangan pag itong MOE and then kung ano para maka-hire kita mga additional teachers, support staff, personnel para nga magmurumagaan ang workload sa aton nga mga teachers and then ang mga buildings sa mga daan kay may order subong ang DepEd hindi na makapatindog sa madamo ang mga buildings so daw saling nila sa local government kabay pa nga ma-consider ni kadamo pa sa mga buildings na kalayuhon pa kag kulang classrooms ang kabataan kay iban subong duwa ka shifting so nagabuhi sila nagadamo ta di school subong 6 AM kasulod and then 6 PM man tiduwa na ka shifting ang mga teachers naton mayo lang na iya kung isa lang ka shifting ang ginatudloan sang teacher ta okay na siya pero kung magduwa sa ka shifting very burdensome na on his or her part kay maglapaw sa 8 hours violation na sa aton nga labor code Berlin. So tani madugangan gid aton mga teachers kay damo man ta teachers galalin kay gapangita tos ang obra pag sagwa. So damo man ta graduates. Madugangan pagid kag ang aton mga school personnel para nga mapa-improve ginaton ang aton education nga tudtuod gid kay human resource ni sa aton pungsod. Di kun karon kun daw gapon gali nag-attend kita sa seminar sang daw kamla daw mga special child. Kag dito na batian naton nga ang findings sang UN isa kita sa pinakanubo sa poverty something sa kamla sa education no meaning sa reading mga 10 years old and up
Oo. Nubo kita sa reading kay hindi ka comprehend. So, amo ng findings, daw isa lang to kapungusod sa Asia ang daw nagnubo sa saton. Very horrible findings ina siya nga kung kabalo magbasa, hindi man kabalo mag-insindi sa ginabasa Bob Berlin. So, Correct. pa ng pinanglanon, ginapataason ang kalidad sa education, di mapataas na gamayon ang class size. And then ang teachers, buhinan ng indirectly ba, hindi man niya teaching din ngayon lang obra. Tutok sila sa teaching para blayang mahimo lang na kung may mga additional school personnel kaya hindi na siya magpang-way sa kabataan, hindi na siya sa DRRM ng mga ulugahon. Kundi nga tutok niya sa tudlo kaya hindi na siya magbubod ng teachers kaya mo ginayang 40 gin training siya. So kabay pa nga madugangan ang school personnel pagid kag aton mga teachers para mapataas pag nato ng kalidad sa edukasyon Bob Berlin. Oo. So, may man ni sir, at least may dugang bisan pa gani mga non-teaching personnel bala, no? So, di pa man ini bisan tagi sa duha lang sir sa mga eskwelahan. Kaya maning plano man niya sa DepEd for next year. Kasubo man ang kabalo sila magbasa pero hindi sila sir makaintindi, no? Base kung because sa mother tongue, sir. Kahit yung ibabasa sa ila in English, mamag-ugi dyan mga bata. So daway pa man ganing nasis ang K-12 ang pang naulat naton Bob Berlin kung diin kita ma-adjust sa K-12 kay amo pa na kung ang aton ginakuha kay kadamo sa mga curriculum tablaan ng pagkatapos ng 10 years na yung lifespan sa curriculum usually mo after 10 years i-assess na siya may kaayuhan anong kaayuhan sini anong dapat i-adjust kung pisa bago lang ta curriculum why to ma-properly evaluate no kung anong mga learnings dito dive naman sa bago nga curriculum kami may bago nga fundings kaginhulman. So, muna na siyang masubo-subo kay magumod-gumod naman ng teacher niya at we learn to love this kind of curriculum. Bago naman, we will adjust again. So, amo na ginaayot natin kami sa aton nga DepEd nga kung may mga curriculum kita nga pagbago, dapat nga ma-learn kita dito kung anong mga dapat natin nga himuon. So, ginaulat-ulat pa natin ang sa K-12 kung ano gid ka-effective, anong dapat i-adjust, kag ano naman ang himuon ng mga revision Bob Berlin. With this, Sir Richard de Langre, salamat gid sir sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Thank you gid Bob Berlin kag sa Bombo Radio mayong aga sa tanan. Maraming salamat kay Mr. Richard de Langre, ang principal sa Bacolod City National High School at the same time president sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Kaya amo maning isa man sa mga clamor sa mga manunudlo kag sa mga grupo ang concern sa ato na sining edukasyon nga ang confidential and intelligence fund sa Department of Education nga mo ning ginapangayo ni Vice President Sara Duterte ang ato na concurrent secretary sa Department of Education ang magamit lang ya sa lain nga katuyuan. Kay hindi naman kinahanglan doon ng intelan mo pa, magagasto pa nga to sa gobyerno sa mga kadako nga kantidad sa nga pondo para hibaluon kung ano ang problema sa Department of Education. Kay man ang ginakulang subong, kulang ganyang pondo sang tagsa ka mga eskwelahan para sa maintenance and other operating expenses. Iba na dra kung mayara sang problema, nag-aamotay pa mga manunodlo. O, mga pamilya man na sila. May tagsa man sila ka mga pamilya, kaugalingon mo, siyempre mo ginauna mo sa dagon, may loan ka pa, may utang ka pa, pila naman ang bilin sa mga manunodlo. Amo na nga, mas mayo pagid, kabayara sang mando, kaya hindi na pwede makasulisit ang mga manunodlo, kaya magluwas nga nagpanubo sang kauluya man bala sa iban nga mga stakeholders. Kahuluya kag gapanubo sang dignidad sang isa ka manunudlo bala. Nga sila educator, pagabot sang brigada eskwela, pagabot sang kung ano mga kinaglan nga ibutang o kung dugang dara sa classroom, amo man nga sinulisit ang ila. Sulisit sa mga alumni, sulisit sa kung kasi mga negosyante nga dara sa banwa.
solicit sa kung kay sino to nga politiko, wala man sila choice. Kaya wala man pundo nga gamiton para sa pagpatahom sa classroom o kung sa eskwelahan. Pero kulang ang maintenance and other operating expenses. Mahirap pagalit kita pundo for the Confidential and Intelligence Fund. Ti ano gid ang kinahanglan nga intilan mo pa sa DepEd how? Anong problema nila? Problema naton kakulang sa classrooms, kakulang sa mga manunodlo, ano pa gid? Karamo sa mga manunodlo nga nagaduso sa illegal nga droga para nga intilan pa sila? O kung ano nga mga kontrabando mga ginadala nila? Why man o mayara man siguro ti? Pisa duha man lang na. Pero nga nahimo sa ngaton nga Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency. Kung ano mo nang kinahanglan mo pang intilan? Naga-brainwash sila sa mga kabataan? Parang magrebelde sila sa gobyerno kung ano. Ang kinahanglan mo pang intilan ng mga personnel sa Department of Education, halin pa man yung adaan sa una. Nakabalo na gid na ang taga-DepEd, secretary, undersecretary, kung ano ang tuod gid nga problema. Tay subong gani ang mga classrooms so man gani na dugangan. Ito gyan naman sa mga LGU. Tino nga ng pondo sa LGU. Pero igumura ang intel sang Office of the President, Office of the Vice President. Pero teka nako. Tina nga daan nga mga pondo nga na, hindi na siya ma-audit. Meaning, pag gusto sila kung di na nila gamiton, why kita naya kay balo. Hindi na yung malili isang COA. Kung anong mga specific na yung mga ginagastuhan nila dira. Di paano na naton masiguro nga gining pondo nga nga ginpain sa ngaton na gobyerno habang giman na ang husto ang paggamit sina na serve niyang yung purpose o kung amo na ganin siling ta makita na yung kabalo kung paano na nila gamiton o kung ginagamit. Imagine mo nga daan ang Office of the Vice President, 500 million pesos ang ilang pondo, mabuharol diyo ko gani. 500 million pesos ang ilang pondo for the Intelligence Fund. Si DepEd, mga man 150 milyones pesos. Ang tiglikom sa DepEd, kagang Vice Presidente naton, isa lang. Tika mo gusan, gidya 650 million kung ina natabo. Tengya sang Office of the Vice President, way manila ginbuhinan. Depende na yadra kung paano na nila gamiton. May subong maginbilin nga 30 milyones pesos Intel funds sang Department of Education. Ano po yung intilanay na how? Kinahanglan mo pa monitor kung ano mga problema ni nila. Kaya araan naman, tama naman ang kahayag kung anong problema. Ang desisyon nga ni, at least bisa na paano, may mga tikang subong nga aton nga mga senador. Kaya muna ang obligasyon nila. O isa, kita nga mga pumuloyo, mareklamo man kita, ang amugin ng kadako ang Intel. Balik man kita gapon kung sino nag-approve. Kung sino ang naghatag sang panugot, nga sa pag-scrutinize nila, ginpanugutan ng nila ang amo na kadako ang pondo. Imagine mo 500 milyones pesos confidential funds ng OVP, Office of the Vice President. Si Office of the President, pila man ang Intel. Sobra 4 ka bilyon. Di paano lang na naton yung gamiton? Kaginita naman siguro, kung di na liang gamiton o kung di na yaging gamit. Because again, even ang Commission on Audit, hindi na nila ma-audit. Kaya confidential gani. Confidential. Sila lang ya ang nakahibalo sila. At least bisan paano, dayaw ni nato ng pila ka mga senador, nga ginahimo gidya nila gila obligasyon. Scrutinize nilang pondo, ops, din siya gamiton. Kung pwede, i-realign talang ni Abi kay hindi nyo naman kinanglanon dirang Intel kag confidential fund. Kaya linsang una, wala man nag-Intel ang DepEd. Kada mo sang iban kang dalagko ang problema sang DepEd, kakulang sa mga manunudlo
Sa mga tuwig, nag-hire ang DepEd sang dugang bago nga mga items, wala. Anong rason? Wala pondo. Ang gina-hire lang nila, atong nagbulo sa mga nag-retire, sa mga nag-resign, abo lang na. But replacement sa mga existing na nga daan nga mga items. May new nga item na bago gidyang dugang nga mga personnel, teaching personnel sa Department of Education. Wala. Ang gin-hire lang nila, bisan mayara na subong sang full-blown nga face-to-face classes. Ato nagbulos na silingko na sa mga nag-retire. Pilang i-hire diri sa aton 5,000 for the whole Negros Occidental. Mga nag-retire, mga nag-resign, abulan ang islan. Pero masiling nagdugang ang mga manunodlo, wala banwa. Kaya man tayo sa mga lawmakers na ton, abo nang ilayang obligasyon as the legislative body. I-scrutinize ganyan nga. Pagdepensa, okay na dayon na. Sige, prob na. Boto ko viva voce. Yes na dayon. Anong puros nga ganasilduhan nga ginboto kamo sa mga pumuluyo nga why kamo naghambal? Why kamo nag-scrutinize? Pila ka mga kongresista na ito, hindi na gano'n may interview. Amot ko na nag-ano nila sa kongreso. 42 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Direk kita na banwa. Doon na sunod-sunod maning pagka-stand ng may pila na kakampiyonato sa FIFA World Cup. Matapos ka naka-score, nakapasulod sa ikaduhang goal si Takuma Asano sang Japan against Germany sa ilang World Cup opener banwa. Naglunta ng brief moment of silence sa sulod sang Khalifa International Stadium sa Qatar. Ang mga na-stan nga mga fans ng Germany hindi makapati kung anong natabo kagabi. Di mga Japanese pasensyoso, patient na sila, relax lang. They were waiting to see if an offside would be called. That is a violation. Then, pagkatapos nga sulod na to, iban ka nga mga Japanese banwa kagabi. Nagkalahulog sa mga ginapungkuanan nila sa sulod sa Khalifa International Stadium. Ang iba nagtitumbo ng perting hugyaw na nila mo. Sila gandin din ni Kaide. 13 years old ng Japanese fan. Grabe ang pagdating wa manabi subong sa Japan nga pasakang ila FIFA ranking. Yung nahulog ko gani pat okay lang Importante parte nga ko niya nga kalipay. Naluto sang Japan ang Germany sa score nga 2-1 sa lang first game sa Group E sa Doha, Qatar. Kasunod man isang shock win sang Saudi Arabia over Argentina. Demo nang demo ya mahambal ang ini sila kapila na ni mga champion perdiho na nila yang daw hindi pagidya balaya kadamo sa mga titulo nga nakuha sa patagas ang international football competition. However, ang manasilingan naton ginluto sang Japan ang Germany pero kalabanan man na diri nga mga players ang mga German man sila. Kung sino mga nagsabak o kung nagatiglawas sa miyembro sa Bundesliga sang Germany, amo ni subong galing nga ginauyatan naman niya sang Japan mo. Di for sure, ti masadako ang ilayang bayan. Tiga banda dari nag-travel pa halin sa malayo nga bahin sang Qatar, padulong dito sa Doha para lang makalantaw sa hinampang alas 9 karon sa gabi banwa. Bantayan naman nato ng hampang sa South Korea kag Uruguay para sa Group H sa FIFA World Cup dito sa Qatar. Ano mga balantayan naton para sa Uruguay versus South Korea match alas 9 karon sa gabi. Yara sa Piyakalinya, Bombo Zaldi Foro the second. Come in. Aga sudad sa Bacolod, Bombo Early, natalana na nga maghampang sa karon alas 9 sa gabi oras diri sa Pilipinas ang South Korea kag ang Uruguay para sa Group H na Group H matches sang FIFA World Cup 2022 nga patigayunon dito sa Education City Stadium sa Al Rayyan, Qatar. Apang ini Bombo Early ang isa sa balantayan amo ang mangin performance sang joint top scorer sa ulihi nga Premier League nga si Son Heung-min sang South Korea nga ginalauman niya makitaan Bombo Early niya nakasuksok sang mask sa Group H opener
nahibaluan nga si San ang wala na liwat Bombo Erlin nakahampang matapos nga na fracture ang iyang nawala nga eye socket ang iyang mata sang Nobyembre 2 sa Championship League match samtang nagahampang para sa English club nga Tottenham kaga kasumpong ang Martial player nga si Chancel Mbambe. Aminado si South Korean coach Paulo Bento Bombo Erlin nga nakahibalo sila. Kasubong man niya nakahibalo si San nga dako ang risgo nga dalasang nasambit niya nga injury makasumpong ni sang South Korea football team ang Uruguay team nga nahibaluan physically ang paghampang kadungan sa experience ang veteran forwards nga sanday Luis Suarez kag Edinson Cavani nga magahampang man Bombo Erlin sa ilang nga ika-4 na nga World Cup apang magluwa sa duha ka veterans ang Uruguay team ang suportado man Bombo Erlin sa mga mabaskog nga mga players sa pagpanguna naman ni Federico Valverde sang Real Madrid. Suno kay Bento, normal lamang Bombo Erlin ang training session ni San apang makabig nga test para diri ang pag-umpisa na sang matudtuod na gid nga hampang ginalauman Bombo Erlin ni Bento nga mangin komportable si San sa iyang hampang kag magahuman man ini bilang coach ang best strategy agud niya manginhilway ang nasambit nga player. Naibaluan nga si San ang nakapasulod Bombo Erlin sang 35 na ka mga goals sa 104 ka mga international games. Apang ginakahangawan gihapon ang pagka-epektibo sini sa subong nga hampang kalakip na ang risgo sa paghampang samtang nakasuksok ini Bombo Erlin sang mask nga nakita nga suksok na sinisumugod sang mag-umpisa sa training sang pag-abot didto sa Qatar. Sa piya ka bahin ginpanindugan naman ni Uruguay coach Diego Alonso nga sa patag sang football lamang ang ilang bintaha kag yung nila nga makadaog pinagi sa pagpanikasog sa mga players kag nagpasalig nga hindi sila magagamit sa mga taktika nga makahatag kabudlayan sa iban nga mga team kaya nga isang pag-take advantage sa injury sang South Korean players. Apang ang Uruguay ang nagapangatubang sa karon Bombo Erlin sa generational change. Tungod ginalantaw nga inina ang ulihi nga World Cup games nanday Suarez kag Cavani. Ang mga pamatanon sa team ang ginapangunahan sang 24 anyos nga si Valverde nga nagascore sang goal sa nagahatag man sang assist samtang si Suarez Bombo Erlin. Ari Bombo Erlin kilala gid ni. Kilala bangod sa makapila ka beses nga pagpangagat sinisang tangyara sa field Bombo Erlin. Di madumduman nga sang 2018 World Cup sa Brazil, ginkagat ni Suarez ang abaga ni Italy defender Giorgio Chiellini. Wala makita Bombo Erlin sang referee ang insidente sadto apang kasunod sini si Suarez ang ginsuspender gikan sa tanan nga football related activities sa sulod sang 4 ka bulan nga gindugangan pagid sang international ban sa siyam ka mga hampang kadungan sang paghatag siya sang multa. Sa piyak sini ang Uruguay players ang kilala naman bangod sila sa ilang dedikasyon sa national team nga gindayaw man sang ilang coach. Si Suarez kag Cavani ang lunsay nagperma na sa mga panibago nga mga team agud nga masiguro nga sila makaangkon sang regular playing minutes antes pa man ang World Cup Bombo Erlin. Si Cavani ang nagsaylo sa Valencia gikan sa Manchester United samtang si Suarez naman ang nagbalik sa iyang boyhood club o kung ang ginahampangan sinisang siya ang palamharon pa sa national matapos nga madinalagon nga mahampang para sa Atletico Madrid. Si Suarez ang nakapasulod na sang 7 ka mga World Cup goals nga manubo lamang sang isa gikan sa national record ni Oscar Meguez nga nag-champion sang 1950 World Cup. Samtang mayara man sang pagbag-o sa ilang bench bangod ang coach nga si Oscar Tabares nga ginbuslan na ni Alonso nga manubo pa lang ang experience Bombo Erlin. Nahibaluan nga si Tabares amo ang nagpanguna sadto sa Uruguay sa 3 ka mga World Cups apang nagpanaog gini sa pwesto bangod sa pagbuhuyang nasang resulta sang ilang performance Bombo Erlin. Si Tabares amo man Bombo Erlin ang nagdala sa team sa pagsulod sa semifinals sang 2010 World Cup dito sa South Africa. Para sa aton nga FIFA World Cup update, ini si Bombo Zaldi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio.
Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi for the second. Bantayan tani karon ko na mga gata naman na si Luis Suarez. Siya ang ginalauman nga magpanguna sa team sang Uruguay and hopefully hindi na madugang na pa kado katatlo na ka beses nga nagpangagat ining si Luis Suarez sang 2014 World Cup kinagat niya tong player sang Italy, and then sang 2010 suspend man siya suspend man siya for 7 games kay dito nangagat man siya sa Holland, and then sa naghampang for Liverpool in 2013 gin-suspend man siya kay kinagat niya man ang team sang Chelsea. Base na siya player, ba siguro kung ido bla? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 31 diya sa nabilin ada sang adlaw sang Pasko. 31 days na lang gid banwa nabilin kag Christmas na. Kolabo sa nangaton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Dirigid lamang sa matutud nga numero 1. Upta na kitabwa sa moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Pasko, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit mo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ng stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog,
magtulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini, bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninisang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto, apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Dideng! Nabala ako sang kaimtangan ni Perlita mo. Nagapakadto na bala diri si Father Alan? Siguro day aluna. Kay kaina pa man atugin sugat ni Bandoy. Oy, Perlita, amiga ko. Hindi ka gin magkalipat sa ngalan ni Jesus, ha? Maria kag Jose. Ohala, nagapiyong na lang ang iya mga mata.
Si Angie, natawagan na bala siya? Kakwanday, hindi ko na abi makontak ang numero sang iya telepono. Uy, paano iniban? Paano naton sila mapahibalo nga malubha ng kaimtangan ni Perlita? Paano? Ang cellphone ko. Hello? Hello, Angie. Si tita mo Aluna, ini. Oh, tita? Nakapanawag ka man? Gusto ko lang ipahibalo sa imo. Naginbayaan na kita ni mama mo. Tita? Wala pa lang siya madugay na ginbawian sa kabuhi. Katapos lang sa pangumpisar, kag nabugtuan siya sa ginhawa. Diyos ko! Si mama ko! Si mama ko! Kinahanglan nga makapauli ka mo dire. Para nga makaupod ninyo siya sa katapusan nga tiun, Angie. Oo, tita. Mapabok ako gilayang sang flight. Paulit dira sa Pilipinas. Pila ka beses ko ginplano nga magpauli. Apang permi lang hindi ako makadayo na. Ano abi kikabudlay magkuha sang bakasyon sa trabaho ko eh. Amo man ang bana ko nga si Sherwin. Grabe gid ang mga commitments niya. Ay, nalipat gali ako. Hapiton ko pagaling baby ko sa iya caregiver. Ang maayo pa. Antes ako magdiretso dito, mahapit anay ako sa grocery. Kaya naubos ng mga supplies namon. Ari naman. Hindi ko naman mapunggan ang pagtulo sa akong mga luha. Tuman kasakit para sa akon ang kamatayon ni mama. Nawala ko man lang siya nasugilanon. Nakaibalo ako. Nagalain ang iya buot sa akon. Tungod sugod sa nagpamana ako. Kag nag-upod kay Sherwin diri sa States. Wala lagi kami makapauli bisan makaisa. Di wala pa niya makita sang personal ang baby ko. Nga maduha pa lang katuig. Ma. Sorry, kid. Sorry, kid, ma. Ano, day? Sila lang sang anak niya ang mapauli. Amo man inang ginhambal niya sa magsugilanon kami liwat. Alang-alang kuno nga makaupod ang bana niya. Tungod nga hindi gid kuno mabayaan ang obra niya. Ay, amo bala. Uti, saan ko nung abot nila diri, day? Sa madason kuno nga adlaw Ari na sila diri. Manawag lang siya kuno kung nakahali na sila dito. Para nga makasugat na kami ni Bandoy sang timprano sa airport. Ara na dahil Luna ho. Nagagwa ng mga pasero sa arrival area. Ay, amo matuod. Oh, ato si Inday Angie ho. Ano ka, paypayin ko siya bala. Ara na. Nakita na niya kita. Buligan ko anin sila sa mga dala nila, day Kagamong pagkuha sa sarakyan dito sa parking area. Tita.
Hapon mabaton sang kasing-kasing ko kag kaisipan. Nawala na si mama. Kaya nga, abala nga wala gid ka mo magbisita, diri. Isan nga panalagsa lang. Makapila na kami magplano ni Sherwin. Apang indigit permi madayon, tita. Tungod sa kasakoon sang amon trabaho eh. Kung wala pa nadula si mama, wala pa ako ginpasugtan nga mag-emergency leave. Kagayan. Sa mga tinion nga ginabudlayan si mama, kinapaminsar niya ako. Nakahibalo ako nga nagalain ang iya buot sa akong tita. Kaginakonsensya ako. Napatay siya. Kaginbalon ang iya kalain sang buot sa akong tita. Wala man lang ako nakapangayos ang pasaylo sa iya. Mabuot si mama mo, Angie. Gani nga nagapati ako nga mapatawad ka niya. Ay, oo, gali. May nag-inabot na nga mga paryente ninyo. Both side, kid. Agad nga makig-unong sa kalisod sang pamilya. Salamat ki, tita. Wala magiging pabayan si mama. Hasta sa katapusan niya nga tion. Ay, ado ka ba laman? Suod kami nga mag-abya ni mama ko. Kag nauto naman ang pagkabigay namon niya duha. Gani, ginunungan ko siya tubtob sa iya nga pagpahuway. Madamo nga salamat, tita. Hindi ko gid malimtan ng kaayo kag pagpalangga mo kay mama. Katapusan ang gagabi subong sang haya ni mama. Buwas, ilubong na siya. Day? Manang, nga ah? Ay, Day. Nga hindi ka anay magpahuway. Bilog nga adlaw ng parik-parik mo diri. Kay kadamo sa nagaduaw sa haya ni mama mo. Okay lang ako, manang. Gusto ko nga makabawi kay mama. Bisan sa amo na lang sini nga paagi. Day? Siguro, masami niya ako nga ginamuno, no? Ay, oo, Day. Kag wala gid siya nagasala sa pagsiling. Nga ayhan, mapauli ka lang kung wala na siya. Manang. Halos adlaw-adlaw. Wala siya nagakalipat sa pagsambit sa ngalan mo, Day. Kung kaisa, ginapakuha niya ang picture frame nga nabutangan sang laragway ninyo sang bana mo kag sang anak ninyo. Gidahakos niya ini. Samtang nagatulo ang iya mga luha. Diyos ko. Nagasiling siya nga kanugo. Nga hindi na niya makita sa personal ang iya apo. Kanugon ko, no? Nga wala man lang niya ini makaupod. Bisan sa malipot lang ang panahon. Kag-abi mo, Day. Ginakalang kagangid niya kung tani. Nga mahakos kag mahalukan ng iya apo. Manang. Day, Angie. Kung ginatuyo ka na, magtulog ka na lang dito. Manang, lubos-luboson ko na lang pagserbisyo kay mama. Ay, si Bibi gali, Day. Kan, ato sa kwarto ko. 2:00 na sang kaagahon. Abi, usisaa siya anay dito, Day. Ako na lang bahala sa mga nag-inabot ninyo nga mga bisita, diri ah. Ay, oo, gali nang. Amo sini nga oras siya nagabugtaw para nga magpangihi kag magdidi. Sige manang ha. Kadtuan ko anay siya sa kwarto niya.
Basi ko nagabugtaw ng akon anak. Kag nagahibi. Kay wala ako sa iya tupad. Anje, Ay, mag-inom ka na isang kape, oh. Sudli, bisan kape na lang ang tiyan mo. Kay kaina ka pa nga wala sang formal na kaon. Karon na lang, tita. Tanawon ko ani si baby sa kwarto, ah. Basi bala kon basa na siya, haw, kag nagahibi. Ay, mahinay lang ako. Hala? Si baby? Wala siya sa kama? Ay, sa diin ang akon anak. Sa natandaan ko, ginsira ko ginampuertahan. Kani imposible nga makagwa siya diri sa kwarto. Pero, basi kung may nakauna sa pag-check sa iya, kagindala siya sa idalom. Diyos ko, kalain sa pamatsyag ko. Hinali lang ako aging kulbaan. Ang maayo pa, manaog ako. Pangitaon kong akon anak. Tita Alona, si baby, nadula. Ano? Ano nga nadula? Ano ba lagi na panghambal mo man? Hindi ba lang ato siya sa kwarto mo? Wala siya dito, tita. Ano? Pero, imposible nga makagwa siya. Kag makapanhaog diri. Magluwas lang kung may nagkuha sa iya. Kag sino man abing makuha sa iya? Ay, dali ka, pangitao na ton siya. Basi bala kung may nakabatis ang naghibi siya, kaginkuha na lang. Dali, mamangkot kita sa mga parinti ninyo. Oh, Diyos ko, tita, wala si baby. Nadula ang akon anak. Nakalantaw ka na ba sa kwarto ni mama mo? Tita, kuhan, nakalak ang kwarto ni mama. Ginlak ni Manang Diding. Abi, dali. Tilawan natin kakantuan ang kwarto ni mama mo. Angie. Tita, nga nagtulog ka? Tulokaw. Nagaangkat ang pertahan sa kwarto ni mama mo. Ha? Tita, dali ka. Masulod kita. Dali. Itulod ko ang pertahan. Ba? Tita? Diyos ko, nakita mo palang nakita ko? Diyos ko, ang rocking chair, nagahulag. Kagang anak mo, Angie. Daw nagahako sa lawas, sang kung sino nga hindi makita. Oh, kamo ukit sing tulog diya. Diyos ko, tita, si mama. Nakahibala ako nga siyang ginahakos nga ina ni baby. Si mama kit, tita. Natuman giman ang iyang handom. Gabisan ato na siya sa piha ka kinabuhi. Gusto niya nga mahakos kag maili-iling apo niya. Tita, sa hindi ako makapati sa nasaksihan ko nga ini. Sa hindi ako makapati. Ang kalag ni mama nagapatulog sa akon anak. Tita, kalagid ni mamang nagapatulog sa akon anak. Kalagid niya. Mama ko. Mama ko.
Yan, dili natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum kun mag-rub o kun magnusnos sang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini?
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa ato panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Here's this goodbye I hate to say. Be back in his arms. Forget me as my life goes on. Sino ang gwapo nga bata nga ini? Anak ko, Chay. Anak mo? Nga daw hindi ka magpati, Chayaw. Ang buot ko silingon. Sa nahibalaan ko. Wala na ka mo nagkita ay ni Tuto Ken sang. Tadi, say hello to Lola Lucia. Hello. Diyos ko. Ari naman ang dako ko nga problema. Day, sino ang ngalan sa ama niya? Taga-diin siya. Lucia? Day? Nakahinambit ba na si Dalton kung ano oras siya babalik dire? Hindi ko siya makontak sa cellphone niya. Nagtugon siya kaina, Day. Nga dire siya kuno manyaga. Nagkadto lang siya sa opisina sa makadali. Bueno. Maghanda ka na lang sa mabugnaw nga ilimnon para sa amon. Dalaan na lang dito sa tirasa. Oo, Day.
Halos amo man gali gihapon ang mga kabulig diri sa sulod sang mansyon. Daw wala sang katapusan nga kamustahanay. Kag mabatyagan kong kainit sang ila pagbaton sa akon. Kag daw sang sanulang. Malipayon kami ni nanay nga nagapangalagad sa mansyon nga ini. Hindi na ako gusto nga madumduman ang nakaligad. Hindi na. Tungod ako man gihapon ang masakitan. Base kung gusto na ninyo nga magpahuway. Si Jorlin lang anay la. Kapoy na ina siya eh. Kag medyo maalanga ang kagabi si Taddy. Siguro, sa sobra niya nga excitement sa pagkadto diri. Gani na ayawan gid si mami niya sa pagbantay sa iya. Wala gani untat ang panguyab ko eh. Baby, dali na. Maslip anay kita. Hindi ko yan mag-sleep, mami. Mampang lang kami ni Tita Weng. Ano? Anak, kapoy man si Tita Weng. Wala sang kaso sige na lang. Ako nang bahala sa tabatchoy nga ini. Magpahuway-huway ka na lang anay dito, Jorlin Mahampang na lang kami anay nga duwa sa garden. May nagulit sa akon sa kama. Tamaran pa ako magmuklat sang akon mga mata. Natuyo pa ako. Siguro si Taddy. Anay ka bala? Maliso ako. Hakson ko siya. Baby? Din si Tita mo, Weng? Nag-enjoy ka bala sang hampang ninyo nga duha? Ba? Hala? Ano ini man? Kadako sang nahikapan ko, haw? Daw hindi na tuya iya sang bata kwan, haw? Kadako, kid. Sino nagkulig ini sa akon man? Bibi, muklaton ko ang akon mga mata. Hindi! Ikaw? Bastos! Ops! Relax! Ano ka pala? Anong ginabuhat mo, dire? Bastos ka! Ako pang bastos. Sino nang hiram sa idalong, haw? Ha? Ikaw ang nangapkap below the belt, ha? Ginhilabtan mo ang kwan ko. Ano? Hoy! Ikaw ang basta na lang ang nagsulod dire kang naghulit sa akon. Mali ko yung ara kagali sa likod ko. Boo! Tubtubsan Hindi ka gigali masaligan yan Isugid ko gid ikaw kay lola mo. Maghinay-hinay ka sa paghambal, Jorlin, ha? Panumduma, ari ka sa panimalay ko. Gali! Porki ari ako sa panimalay mo. Pwede lang nga hindi mo ako pagrespetohon? Nga pwede mo lang ako nga hingalitan? Hindi pagpatami ikataas ang ambisyon mo, iha. Kaya ina sa nagkakatulog ka, kagalos na expose kid ang paa mo. Wala ko na umul nga maghikap sina. Hindi ko ikaw type, no? Kag I don't find you seductive at all. Aba?
Tingala ko man naging huliran mo ako dirin, no? Tugod inang gusto sang anak mo eh. Ano? Oh. Si Tade ang nagbutong sa akong pagkanto diri. Kag basta na lang ako nga gintiklo diri sa kama mo. Bantayan ko kuno ikaw kay basi kuno ka mahulog ka sa salog samtang ato siya sa CR. Hindi ako magpati. Ano? Kuna mo. Mas patihan mo pa nga gusto ko ikaw nga himuslan? Obvious ba? Mami, buktaw ka na gali. May... Saka ko sa kama, mami, ha? Saba ko, bi, mami. Bantayan ka ni Dayton? Ay, hala. Nagasugid gali siya sa matuod. Oh, shit. May magamit naman siya para nga asaron ako. Hala, huya ko ba? Jerlyn? Tadi? Dalton? Handa na ang lamesa. Ginapatawag na kamo ni Lola Asuncion. Oh, ala, si Tita Weng. Tita Weng, lagda ko. Masunod na lang ako, Duga na lang kita para, Jordan. Una ka na lang. Ikaw ba mo? Pinakaadlaw nga wala kita ay, ginasinupladahan mo pa ako. Kamusta ka na? O Tiano, ano pa matiyag mo kay Ari ka naman diri liwat subong? Nakahibalo ako nga hindi ka gusto nga ari ako diri Dalton. Kag dapat ka man makahibalo nga hindi man ako diri. O galing, Hindi ka magpaminsar sa subong sina. Natural. Dalipay ako nga Ari ka diri eh. Isa ka bes, ginkabig mo na nga imong balay nga ini, di ba na? pwede bala? Hindi ka na magpakuno-kuno? Nakahibalo ang tanan diri nga ikaw ang nagpalaya sa amon sang iloy ko diri sadto. Nadula sa ako ng akong iloy, Jorlyn. Dapat mong intindihon ang balatyagon ko sadto bilang isa ka anak. Kung nga gintabog ko ka mga mag-iloy. Kung magbaylo kita sa lugar, hindi mo man ayan pagbuhato na to? Ha? Makita ko sa iyang mga mata. Daw nagapakitluoy siya nga hangpon. Ay, ano pala natabo sa kasing-kasing ko? Nga hinali lang nga nagbatyag ako sang simpatiya sa iya. Sa pihak sang kaakig nga ginapatungod ko sa iya. Nang pamukunta niya ako, Jorlyn. Nahangpan ko ikaw. Sige na. Ako man, nagustuhan ko man ang pagchansing mo sa akong kahina. Nangpan ko nga aksidente lang ito. Pwede bala? Hindi na ito pag-ukata? Buisit. Dira ka na gani. Pesti. Kintripingan naman niya ako. O ano, iho? Okay na ba lang tanan? Base kung mahuyan kita sa aton mga bisita. Magsali ka lang sa akon la. Ang tanan may obligasyon nga buhaton. Relax ka lang dira. Dayton!
Oh, ato nga akong obligasyon, oh. Ako subong ayayo niya eh. O, tahala. Ikaw nang bahala sa iya. Kay masako ang tanan subong. Sige lang ha. Diri ka lang, anay. Tadi. Ano naman balang pagunaton? Dari ka. Dito kita. Nag-obra sila diri. Chay Lucia, wala na bala kita sa nalimtan nga putahe? Ara naman tananday. Pasunuro na lang naton ina sa pagluto sige Chay. Kung may kasadyahan diri sa mansyon, daw pista sa bilog nga banwa ang handa, no? Kadamo sang ginahanda nga pagkaon. Bisan ano pa kadamo sang bisita nga mag-abot, sigurado madamo gihapon ang mabilin nga pagkaon. Baw, grabe ba? Lain gid man kung manggarano, no? Kung sa bagay, amo gid ini ang gusto ni Lola Asuncion, Chay. Sa baylo nga magpa-cater, mas gusto niya ang luto diri sa balay. Total, madamo man sa mga tao nga nagabulig para sa kahiwatan. Husto ka giday. Ay, dali lang, Chay, ha? Mas-CR anay ako. Mabalik lang ako dayon, May tao pa sa CR diri sa idalom, Ang maayo pa, dito na lang ako sa ibabaw, Madali-dali ako. Kadamo nga daan sang amon lulutuon ni Chay Lucia. Kinahanglan madirihira namon ang mga kusinera sa mga putahe nga lutuon para sa kaadlawan ni Lola Asuncion. Ano? Oo, Dayton. Siling mo, may dance party ka ron? Di kundi dance ka mo ni mami ko O nga, magkahibalo-balo mag-dance si mami mo? Ambot Sigurado ka nga mag-dance man upod sa akon si mami mo. I-try mo lang Ikaw daw ipahamak mo pa si mami mo sa akon Okay, ayos Basta ikaw, apira na yan. Apera! Ay, salamat. Nag-ayo ng pamatsyag ko. Magkuha na ako diri sa CR. Hi. Pagi ako. Madali lang. Nga Sa wala pa ako maripat, gusto ko lang ipahibalo sa imo nga igakaripay ko kung ako ang maging first dance mo karon sa gabi. Wala ako sang labot. Kag hindi importante sa akon kung anong makapahalipay sa imo. Nakaiba naman ko Wala ko man ikaw ginapilit. Gusto ko lang siguraduhon sa imo nga kung una sa tanan nga mga lalaki nga maghagad sa imo karon. Tugod gin pangako ko ina kay Tadi. Nga pala nga pati si Tadi. Ginadala mo sa sugilanon. Hindi naton kinahanglan nga magsaot. Kag mas nga hindi naton kinahanglan nga magpakuno-kuno sa atubang sa mga bisita. Come on, Jordan. Para man ilis sa kayuhan mo. Ano? Hindi ka pa sila? Once and for all. Matapos ng issues ang hindi natin pagangpanay nga tuwa. Old flame has to die.
Mga biyanso dagit ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlin nga iyaman gid pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa ka handom. Direksyon Marnie Mungkal. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o Number 1! Basta Radio Bongbong! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Naghalukay si Isabel kag sa among nga lalaki. Kagara, hinali ang nagbalikid si Isabel. Kag nakita niya ako. Nakita ko ang iya katingala. Kag nakita ko. Nga nagaliibot man ang iya kamot sa liog sang among nga lalaki. Kag ara. Ginhalukan niya inis ang madugay. Sanging kuha niyang ibibig sa among lalaki. Kinyuhuman niya ako. Yuhum nga may pagyagot ha. Ato. Nagbalik na sila sa balay. Nagbalik na sila. Kalain sang nabatsyagan ko. Nabatsyagan kong pagkurog sa ngakon kalag sa tuman nga kasakit.
Kasakit. Kasakit sa imo pamaagi sa pagsakit sa akong kasing-kasing Isabel. Naglahom ako. Nga kung makita mo ako, mabatsyagan ko ang imo kahidlaw sa akon. Pareho sa una. Apang nagsala gali ako. Wala na ako sa paglaom. Nga mabalik pa ang aton matahom nga mga dam ko. Wala na. Buang ka, Ramil. Buang ka! Apang ang nabatsyagan ko, hindi kaakig, kundi ang pagkanugon sa pagkadula, sang mahandi nga nabutang sang madugay sa akon kasing-kasing. Mahandi nga madugay ko na nga ginatipigan. Kagang kabaturan. Sa piyak sang tanan nga nakita ko. Ginahigog ma ko ginikaw. Ginahigog ma ko paghihapon ikaw, Isabel. Anong natabo sa imo, Isabel? Pila ka beses nga nakita ko nga nagaamo kasi na kada mag-aga. Maguntat ka dira, Hana, ha? Pabayi ako diri. Ay, may isugid ako sa imo. Nakabati ako sang ginsiling ni Cook sa aton maid. May nahibalaan siya nga maid nga nagasuka. Kag nagwa, nga nagabusong siya sang anak sang iya amo. Ginpalaya siya sa amo nga balay. Kag wala na siya makita hasta subong. Maguntat ka na gani, Hana, ha? Kabay pa nga wala ka lang nagabusong. Kay patyon ka ni Daddy sa kuga kung makahibalo siya sina. Agay! Ano ba lang? Opa, Mami? Ginasilingan ka nga maguntat ka? Nakahibalo ka ba lang nga delikado kayong ginahambal mo? Magpanaog ka sa idalom. Kag hindi ako maluyag nga may sugiran kasi niya. Kung makabati gani ako nga may gisugiran ka, kag masakit ang magulang mo bangod sina, makatilaw kagit sa akon. Oo, Ako pa yang may sala. Ano ba natabo sa imuha? Mas lumpa sa langgaw ang nawong mo. Baguntat ka mga dua. Hana, sa tinang inoy mo, hindi ba na nagsilina ako nga pangitao ninyo si Isabel? Nagahambalanay pa sila, Daddy. Nagahambalanay? Punyeta! Kagkain sila! Kagpakantoon din Subunggid! Oo, Dad. Ari na ako sa kwarto ni Isabel. Malingling anay ako sa may ganahaan. Ba? Nakita ko si Isabel nga nagaulon sa sabak ni Mami. Kag nagahibi ini. Masulod ako. Mami, nagsiling si Daddy nga makadto ka mo sa iya subunggid. Silinga lang siya. Nga nagapakadto na kami, Hana. Oo, Mi.
Isabel, sang gabi sang kasadyahan, sang magwa ka mo ni Eric Scarlett, may natabo ba na sa inyo? Sugiri ako, Isabel. Hindi ko ikaw mabuligan kung hindi ka magsugid sa akon sang matuod. Mami. Oo, Mami. May natabo sa amon. Oh, Diyos ko. Paano inagkaroon? Kag saan mo ko inamasugid ang matuod sa imo, amay? Anong yamba sa mga tao? Hindi ka magpalibog, Mami, Masulbar gid ining problema nga ini. Sige na. Magbalik ka sa paghigda. Pahangpon ko lang ang imo, amay. Hambalon ko lang siya nga nagalain ang pamatsyag mo kag hindi ka makapanaog. Ay, Mami, ano ba lang buhaton ko? Dire lang ako sa kwarto ko. Pero, ano ayan ang matabo, Mom? Ay, Mami, sorry lang kid ha. Sorry lang. Sige. Mahalin na ako. Kay basi bala kung magkadto pa siya dire. Sa di na siya? Malain ang iya pamatsyag. Gani nga, ginpabalik ko na lang siya sa paghigda. Ano nga malain nga pabatyag? Basi kontrang kasuhon siya. Katon ko siya. Hindi na lang. Nagakatulog siya sang mahamuok Magpasalamat siya kami ginapaminsar pa ako nga importante. Abang mabalik ako diri dayon, ha? Sige. Ati pananin niyo siya. Magtawag dahin ka mo sang doktor kung kinahanglan. Ma, luyag mo nga akong matawag sang doktor? Patulugon na lang natin siya. Maglakat na lang ka mo. Ako nang mahibalo dire. Wala ako sang labot kung anong matabo ka, Isabel. Ang akon niya buhaton, ang mga patigayunon kong akon kaugalingon. Apang sa subong, nalipay gid ako sa ginsiling ni Daddy. May tao na nga nagatrabaho sang iya trabaho. Gani himuon ko ang akon mahimo agud niya makasaylo sa opisina niya. Kasadiin, ato didto nagaubra si Iman. Tingwaon ko nga malabawan ang iyan nahibalan. Kag ipakita ko kay Daddy nga mas maayo ako sang sakay Iman. Isabel, amo na ining tsansa nga makahalin kita diri sa balay. Kay wala diri ang imo amay. Kag amo man ining una nga tion. Nga mahalin kita diri sa balay nga wala ako maglisensya sa amay mo. Gani hindi na kita mag-usik sang tion. Malakat kita sa doktor subunggid. Ate, oo mami, oo.
Abo, Isabel. Nga nakita ko si Mami. Nga nagbando sa driver nga ihanda ang salakyan. Daloon ka pala niya sa doktor? Nagabusong ka gid bala? Ambot lang. Pero maghipos ka, Hana, ha? Basi bala kung may makabati. Apang paano ang aton amay? Patod nga mabuang siya sa kaakig. Bakulon ka niya. Kag pati ako, bakulon man niya. Ay, wala pa gani mahibali eh. Kunya nga nagaamos ning akon pamatsyag. Basi kung may nakaon lang ako nga hindi maayo. Gani nga kinanglan nga magpakonsulta kami sa doktor. Kag hindi ka magkahadlok. Hindi ka niya paghanuton. Hindi ako magpasugot nga buhaton niya ina. Isabel, konfirmado gid nga nagabusog ka. Kag ang bata, ginpanamkon mo sa katapusan sang Disyember. Kag amo inang tion nga naghiwat kita sang kasadyahan sa balay. Kag subong, ako sini ang masugid sa imo amay. Apang hindi ako makahibalo kung paano ko iniisugid sa iya, Isabela. Ay, Mom, ako na lang ang masugid sa iya. Ako ang may sala. Gani ako dapat ang manabat sini. Ako ang manabat sang silot nga ihatag niya, Mom. Hindi. Hindi siya magbuhat sang amo sinha. Kung maabot man gid siya karon, magsulod ka sa kwarto mo. Kag itrangka mo ini. Kag bisan anong matabo. Hindi ka gid magwa, ha? Ay, pero Mom, anong buhaton ko? Utang nga buot. Hindi na pala mapanugid sa iya, Mom? Hay, mamangkot lag ako. Nakabati ka? Ay, oo, Mama. Kod amo, sundan na lang ako. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song. Yan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!